Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna, sining alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nobyembre 28, Lunes kita karon sa adlaw tuig 2022, 27 días na lang kag Pasko na. Ini ang bombohan ay sa kag gini. Si Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalagkuan kag mga nagapaw na sini nga mga balita, top stories of the day. Mauna kita sa balita lokal. Mayor Jerry Treñas pa-explain karon ang mga department head nga wala sang award sa flag ceremony. Napulo ka mga baboy itigana sang Uton Local Government Unit para sa Pork Festival sa Disyembre 1. Sa syudad sang Iloilo, puno barangay sa Ungkaharo, nagmando nga panglitsuno ng mga baboy nga nalakip sa 500-meter radius. Amo malanggali niyang solusyon ta sa African Swine Fever. Panglitsuno ng mga baboy. Karami nga Letson Festival. No? Nga ti nakalabot ang ang iya sini nga nag-echo echo sa bilog sini nga kalibutan ang ginpatigay nga Litson Festival dito sa may sa dito sa Santa Barbara. Nagpinangagda sila tapos reserve na malagalitan. What a brilliant idea. Karami nga Litson Festival magamo na Litson Festival. Sos Maria Kagusip, amo niyang mambal sa mga tao nga hindi ta sagad kaong baboy kay high bloodon ta. Sa piyak sini nga bahin na Banwa, kaso batok sa soldado nga imbulbado sa kinagamo sa Pasig City, nga kung sa din isa diri ang patay, natalana nga ipasaka. Estancia Massacre Update. JP kag Floyd may disgusto kay Jevron sa milk tea business nila. Inisandig sa judicial affidavit sang Iloy ni Floyd Fernandez. Fernandez may masobra 3.7 million pesos nga investment sa negosyo sa istansya. Sa dugang sini nga mga balita, miyembro sang NPA sa nga nainvolbado or napatay sa inkwentro sa Banwa sang Igbaras. Natumod na. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon. Sa aton sini nga pagapangalagad sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo sa programa Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyong sini nga mga entries para sa aton sini nga 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio at Star. Kung sa diin sa aton sini nga mga kabombo, 6 million pesos ang kabugusan sini nga premyo ang natalana sini nga iga panagtag. Araw-araw bali-bali pa premyo na. May cash asiyan pa. 6 million pesos ka cash asiyan in total prizes nationwide ang nagaulat sa mga maswerte sini nga winner. Sa Grand Draw, 1 milyon ka pesos ka cash ang premyo sa Grand Winner. Sinuayhan ang masunod sini nga maging katapo sa Bombo Radio Millionaires Club. Bombo Cham, gusto ko ako mangin masunod nga miyembro sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ano nga akon sining himuon? Bantayan kay pagbalik ta aton sining nga patpato ng inyo sining nga pag-obrahon agod makapasakop sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Detalye sini panumalikan ta pagkatapos ang Bombo News Center. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize.
maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa Pinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Nobyembre 28, taong 2022, 27 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong takbo ng negosyo sa last quarter ng 2022, naging maganda raw itong pag-ahon naman ng mga negosyante na kita pa rin batay sa ilang pag-aaral. Investment deals mula sa mga naging pulong ni Pangulong Marcos sa Thailand, nagbubunga na. Buhos ng tulong ng overseas workers, nakikitaan ng magandang trend para sa ekonomiya hanggang sa susunod na taon. Ito namang presyo ng mga basic goods, tumaas daw ng 13%. Luzon Grid inilagay sa ilalim ng yellow at red alerts, ayon yan sa National Grid Corporation of the Philippines. Ang Kamara naman, kumpiyansa na lulusot sa bicameral itong 77 billion pesos na institutional amendment sa 2023 national budget para sa social services. Itong pagbuo naman ng Department of Water Resources isinusulong sa Kamara. Permit mula sa National Commissions for Culture and the Arts, hinihintay muna bago simula ng excavation at exploration sa construction site sa Department of Justice kung saan nahukay ang Samantala, itong hinihinalang mahigit 30 pang mga Pilipino ang posible raw na biktima ng human trafficking sa Myanmar. Ayon po yan sa isang senador. Sa international news naman, Ukrainian President Zelensky nagbabala na maghanda ang Ukraine para sa mga susunod pang atake ng Russia. Sa ating pong sports balita, itong defending champion na Golden State Warriors pinahiya ang Minnesota Timberwolves. Ang Miami Heat panalo rin laban sa Atlanta Hawks. Sa entertainment news naman, pambato ng Pilipinas na ibulsa ang back-to-back win sa dalawang international pageant. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sa kabila raw ng mataas na inflation ay nakikitang maganda itong performance sa tumataas ang benta ng mga negosyo, lalo na ang mga nasa linya po ng consumer goods. Ito ang inihayag po ni Go Negosyo Founder Chairman Joey Concepcion na naniniwalang maganda ang galawan ng pagnenegosyo ngayong huling quarter ng 2022. Sinabi po ni Concepcion na bagamat may pagtaas sa inflation ay hindi naman naging hadlang ito para tumaas ang sales, na isaan niyang magandang indikasyon para lumakas pa ang takbo ng negosyo ngayong papasok ang buwan ng Disyembre. Malaking bagay anya itong pagpasok ng Christmas season sa mga negosyante, habang nakikita rin anya niya na magtutuloy-tuloy ang pag-ahon ng marami, kabilang na itong mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. Sa kabilang dako, naniniwala din si Concepcion na makikitang mababawasan na rin ang mataas na interest rates sa kalagitnaan ng susunod na taon. Samantala, tumaas pa sa 11.1% ang 7 araw na COVID-19 positivity rate sa National Capital Region o NCR, habang ang ibang lugar sa Luzon ay nagpakita rin ng pagtaas. Ayon yan sa datos na ibinahagi ng Independent Monitoring Group na Okta Research. Iniulat ng Okta member na si Dr. Guido David, ang positivity rate ng NCR o ang porsyento ng mga taong napag-alamang positibo sa COVID-19 sa kabuuang bilang ng mga individual na nasuri ay tumaas mula 7.5% noong November 19 hanggang 11.1% noong November 26. Gayon din, tumaas din ang positivity rate sa ibang pang mga lalawigan ng Luzon tulad ng Batangas, Benguet, Bulacan, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Kalinga, La Union at Pangasinan. Naitala ng Isabela ang kamakailang pinakamataas na positivity rate sa Luzon na may 44.4%, bumaba mula sa 49.4%
4% noong November 19. 12 lugar sa Luzon ang nagpakita ng pagbaba ng positivity rate sa parehong panahon. Kabilang na dito ang mga lugar na Albay, Bataan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Quezon, Rizal, Tarlac at Zambales. Dagdag dito mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pilipinas ay nakapagtala ng 1,326 na bagong kaso ng COVID-19 na kung saan ang ikalimang sunod na araw na mahigit 1,000 ang bagong kaso ang naitala. Una na rito, sinami din ng Department of Health o DOH na ang National Capital Region o NCR ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso nitong nakaraang 2 linggo na may 3,874 na sinundan ito ng Calabarzon na may 1,961 at Western Visayas na may 1,293 na kaso ng COVID-19. Sa iba pang mga balita, itong investment deals mula sa mga naging pulong daw ng Pangulong Marcos sa Thailand. Kumusta kaya ito at ang buhos ng tulong naman ng overseas workers? Nakikita na rin ang magandang trend para sa ekonomiya hanggang kailan kaya yan itong sinasabing magandang trend sa ekonomiya? At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Inamin ngayon ng kinatawan ng Pilipinas doon sa Thailand na unti-unti nang nakikita ang bunga ng mga naging pulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at pati na ang kanyang economic managers doon sa mga negosyante na nakabase sa Thailand. At dito ay sa roundtable discussion ay natalakay ang mga oportunidad na nakahanda para sa mga negosyo mula sa ibayong dagat patungo dito sa Pilipinas. At dito sa Economic Leaders Week na isinagawa doon sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit ay naging makabuluhan ayon sa Pangulong Bongbong Marcos at inaasahan na magiging tuloy-tuloy ang resulta ng naturang mga pulong at ito nga ang naging pag-amin ng Ambassador to Thailand na si Ambassador Millicent Cruz Paredes. Ayon pa kay Ambassador Paredes, inaasahan nila ganito magiging trend hanggang sa pagpasok ng susunod na taon dahil interesado yung mga negosyante sa naturang bansa na maglagak ng puhunan. Pati na ang iba pang mga naging hakbang ng Pangulo ay nakikita na rin ng positibong mga development. At ito mano ang ikinakagalak din ng overseas Filipino workers na nakabase sa naturang bansa, lalo't kahit anong o sinong administrasyon naman ng nakaupo ay todo suporta pa rin ang hanay ng mga overseas Filipino workers. Narito ang pagbabahagi ni Ambassador Millicent Cruz Paredes at yan ay kaugnay doon sa mga positibong pananaw dito sa pagninegosyo at mga inilalagak na puhunan. You know, just like the rest of the Philippines, we are looking to the success of this administration. We pray for the success of the president, regardless of the administration, the success of the leader, the success of the government would spell benefits for the whole country and for its people. Bahagi yan ng pahayag ni Ambassador Millicent Cruz Paredes ng Thailand at inaasahan na magpapatuloy yung magandang trend. Ngayon kasi nagsimula na Bombo Gerald, Bombo Alaysa yung mga development dito sa buhos ng remittances galing sa overseas Filipino workers at inaasahan itong trend na ito hanggang sa unang quarter ng taong 2023 at magandang sinyalis o ito, magandang pagkakataon para makapagpabilis doon sa pagbangon ng ating ekonomiya. Hindi lamang yung gross domestic product ang pinalalakas, pati na yung iba pang mga factors na nakakaapekto rin para mapaganda palalo ang lagay ng ating ekonomiya. So, ngayong quarter lang ba naramdaman yan, Bombo Dennis, pagkagaling mismo ng Pangulong Marcos sa Thailand, pagbalik niya dito, ilang weeks lang, ramdam na kaagad, Bombo Dennis? Tama yan na Bombo Gerald at inaasahan nga na ito ay trend na magtutuloy-tuloy. So, magandang pangitain para doon sa mga negosyante sa pagkatataas na naman. Lalo yung kumpiyansa ng mga negosyante na nagbabalak mamuhunan sa atin. Hindi lamang yung galing sa Thailand, pati na yung sa iba pang mga lugar, pag nakita yung trend, kasi pinag-aaralan kasama sa mga pamantayan ng paglalagak ng puhunan para sa kanila na
tingnan yung buhos ng paglaki ng ekonomiya at yung iba pang mga factors na nakakaapekto. Kung maganda yung trend, ay mas malaki ang tsansa ng mas maraming mamumuhunan na maglagak dito sa Pilipinas. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala yung presyo daw ng mga basic goods tumaas ng 13% at itong Luzon Grid inilagay sa ilalim ng yellow at red alerts at Premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and bun which 140. Just dunking yan. Hot or right choco 120. Shoken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo price is available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. inanunsyo ngayon ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated na tumaas ng 2% hanggang 13% po itong presyo ng mga basic goods sa ilang linggo po yan bago ang Christmas season. Ayon po kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated President Steve Kua, karamihan daw sa mga item na may pagtaas ng presyo ay may kaugnayan sa asukal tulad ng mga ready to drink beverages, itong chocolate, jelly at itong peanut butter. Idinagdag pa niya na higit sa 20 mga manufacturers ay mamiling na para sa pagtaas ng presyo, kabilang na itong mga non-essential items. Kamakailan ay naglabas ang Department of Trade and Industry o DTI ng price guide para sa mga mamimili at retailers sa pagbili ng mga produktong Noche Buena sa oras ng Pasko. Mula sa 223 stocks keeping units o mga variant ng produktos na gabay sa presyo ng Noche Buena, nasa 195 ang nakitaan po ng pagtaas ng presyo. Dalawa itong nakapost na bawas sa presyo po, habang ang mga presyo ng natitirang 8 ay hindi na nagbago. Sa 175 nagpost ng pagtaas, 74 naman itong item na tumaas ng mahigit 10%. 51 ang nakita ng pagtaas ng presyo at 6% hanggang 10% naman, habang 50 ang tumaas ng 1% hanggang 5%. Samantala, ilalagay ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang Luzon Grid sa ilalim ng yellow and red alerts dahil sa napakababang supply ng kuryente ngayong araw ng Lunes. Ang Luzon Grid ay nasa yellow alert ngayong araw mula alas 10 hanggang alas 5 at alas 6 ng hapon at aabot naman hanggang alas 9 ng gabi. Ilalagay ito sa red alert sa loob ng isang oras mula alas 5 hanggang alas 6 ng hapon. Dagdag dito, ang isang yellow alert ay nagpapahiwatig na ang grid ay may manipis na reserba batay sa supply at demand nito. Samantala, ang isang red alert status naman ay nangangahulugan na walang pantulong na serbisyo o mayroong kakulangan sa henerasyon ng supply ng kuryente. Inihayag pa ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na ang available capacity ay nakita sa 10,708 megawatts kumpara sa peak demand na 10,246 megawatts. Liban nito, 6 na power plant din ang nasa forced outage habang 3 ang tumatakbo sa derated capacities na nagresulta sa 2,648 megawatts na nawala mula sa nasabing grid. Ang Kamara Kumpiyansa raw na lulusot sa BICAM itong 77 billion pesos na institutional amendments sa 2023 national budget para sa social services. Yung pagbuo ng Department of Water Resources isinusulong pa rin doon sa Kamara. Nandoon si Bombo Anali Soberano. Kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na papayagan ng Senate contingent sa Bicameral Conference Committee ang institutional amendments ng Kamara sa 2023 proposed national budget na nagkakahalaga ng 77 billion pesos. Ayon kay Speaker, ang pondo ay ilalaan sa mga programa sa edukasyon, kalusugan, transportasyon at iba pang social services ng gobyerno. Sinabi ni Romualdez, ang institutional amendments na isinusulong ng House contingent ay para sa benepisyo at kapakanan ng taong bayan. Ayon naman kay House Committee on Appropriations Chairman Elizalde Co, kapakanan ng taong bayan ang iniisip ng Kamara nang isulong ang institutional amendments. Kabilang dito ang ayuda programs na 12.5 billion pesos
pesos para sa DSWD, 5.5 billion pesos naman para sa Department of Transportation sa fuel subsidy program sa harap na patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at 5 billion pesos sa Department of Labor and Employment para sa tulong panghanap buhay sa ating mga disadvantaged o displaced workers o TUPAD program. Naniniwala sina Romualdez at Con na walang contention sa pagtutol ang Senate contingent sa MICAM sa isinusulong na amyenda ng Kamara sa 2023 proposed national budget na nagkakahalaga ng 5.268 trillion pesos. Samantala, isinusulong din dito sa Kamara ang pagbuo ng Department of Water Resources na tutugon sa iba't ibang issue kaugnay sa tubig. Pinangunahan ito ni House Ways and Means Chairman Representative Joey Salceda ang nasabing pagdinig. Sa panig naman ni Iloilo Representative Lawrence Defensor, nasa 35 panukalang inihain dito sa Kamara kaugnay sa pagtatag ng Department of Water Resources. Ayon sa Ilonggo Solon, dapat himayin ang nasabing mga panukala. Pakinggan natin ang paayag ni Representative Lawrence Defensor sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Ways and Means. Earlier, the bills, the 35 bills as they are filed, are very broad in themselves. In fact, the general framework presented in the bills is so broad that we might lose the main focus and objective, and that is supplying water to the end user. If I understand Congressman Salceda correctly, he wants to propose a law that would simplify the water resources similar to that of IPIRA, the way it harmonized the generation, transmission, and distribution for water. With the addition, if he agrees with me, that since there is a byproduct of ang pahayag ni Iloilo Representative Lawrence Defensor. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala, mahigit 1 milyon ang ipinimigay at masayang tinanggap ng lahat ng mga Grand Draw winners ng Enhanced Swerte sa Palengke 2022, balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa kaninang alas 10 ng umaga. May kabuang 192 winners sa araw na ito ang tumanggap ng tumataginting na cash prizes na kabahagi ng kabuang 6.5 million pesos ng Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Sa 24 na market areas ng Bombo Radio Philippines, ito po ang natanggap ng ating mga winners. Sa first prize, tumataginting na 20,000 pesos cash. Sa second prize, 10,000 pesos cash. At third prize, 5,000 pesos cash at 5 tig 2,000 pesos cash. Para sa consolation prizes, sa uulitin po, ang Bombo Radio Philippines at Star FM ay nagpapasalamat sa mga participants at sponsors na nakibahagi sa tagumpay ng Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Sa kasalukuyan, mayroon namang papromo ang Bombo Radio Philippines at walang humpay na namamahal 2022. Samantala, hinihintay pa ng mga eksperto ang permit po mula sa National Commission for Culture and the Arts o NCAA bago masimulan itong excavation at exploration sa construction site doon po sa Department of Justice kung saan nahukay ang ilang kalansay. Noong Biyernes ay nag-inspeksyon ang mga eksperto na kinabibilangan ng anthropologists at itong archaeologists sa Department of Justice para suriin itong lugar kung saan nakita ang kalansay na tinatayang 4 na tao
Una nang sinabi po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na maaring archaeological site ang nasabing lugar na pagtatayuan ng library building ng Department of Justice. Sinabi ni Dr. Maria Teresa de Guzman na isang social anthropologist, kailangan muna nilang ng pahintulot mula sa NCAA para tuluyang masuri ang construction site. Ito ay alinsunod na rin sa Republic Act 10066, itong National Heritage Act. Ayon kay Guzman, kung makipag-ugnayan ang Department of Justice sa NCCA ay maaaring mapabilis ang pagkuha ng permit para may pagpatuloy ang pagsasaliksik. Pinahinto ng mga eksperto ng Biyernes ang konstruksyon ng 4-story na gusali dahil na rin sa mga nadiskubreng kalansan. Sa karagdagan pang balita, hinikayat ng Energy Department ang publiko, partikular ang mga motorista at mga nasa transport group na gamitin ang kanilang power of choice sa gitna ng mapaglarong presyo ng oil products. Inihayag ni Assistant Director Rodela Romero ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy o DOE na dapat sanang magkaroon ng pamamaraan para patuloy na makatipid ng produktong petrolyo. Dito, ani Romero, papasok ang power of choice na kung saan maaaring makapili ang mga gas consumers ng mga istasyon ng gasolina na mas mura ang halaga kaysa sa iba. May webpage anya ang DOE na dito ay makikita ang listahan ng mga gasolinahan na nagbibigay ng discount na pumapalo sa piso hanggang 4 na piso. Bagamat may rollback anyang inaasahan ay hindi naman batid kung ano ang mangyayari sa susunod, gayong hindi natin kontrolado ang pangyayari sa international market. Samantala po ang Department of Interior and Local Government, itong DILG, nagpaabot ng pagbati sa Philippine National Police sa matagumpay raw ng kampanya sa kriminalidad dito sa Pilipinas. Nasa linya si Bomo Marlene Pajerno. Nagpaabot ng pagbati ang Department of the Interior and Local Government sa Philippine National Police dahil nga sa matagumpay na kampanya nito kontra kriminalidad sa Pilipinas. Sa isang pahayag ay ipinaabot ni Interior Undersecretary for Peace and Order Oscar Valenzuela ang pagbati ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa pambansang pulisya sa ilalim ng pamumuno ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Ito anya ay matapos na lumabas ang pinakahuling resulta ng Pulse Asia Survey na nagpapakita na bumaba sa ika-4 na ranggo ang paglaban sa kriminalidad sa pagdating ng most urgent national concern ng pamahalaan. Ayon kay Undersecretary Valenzuela, sumasalamin ito sa pagsisikap ng pulisya na sa pagpapanatili ng peace and order sa bansa na nangangahulugang hindi na anya masyadong nababahala pa ang taong bayan para sa kanilang kaligtasan. Kaugnay nito ay patuloy naman ang kanilang panawagan sa buong hanay ng pulisya na paigtingin pa ang kanilang sinasagawang pagsisikap para maiparamdam sa mga mamamayan na ligtas sila maging sa labas ng kanilang mga tahanan. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ng Department of the Interior and Local Government Undersecretary for Peace and Order Oscar Valenzuela. Recently, it is worthy to note that Secretary Abalos Jr. lauded the efforts of the Philippine National Police under the leadership of Chief PNP Police General Rodolfo Azurin Jr. following the latest Pulse Asia survey results, in which fighting criminality was not included among the priority national concerns. Number 4 pula yata lang ang fighting criminality. The ratings reflected the significant strides of the Philippine National Police in maintaining peace and order in the country and instilling into the minds of the Filipinos that they are indeed safe and secure in their communities. As DILG Undersecretary for Peace and Order, please accept my own congratulations. Yan ang tinig ni Department of Interior and Local Government Undersecretary for Peace and Order, Oscar Valenzuela. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Dagdagan pang balita, itong presyo ng siling labuyo sa ilang pamilihan sa Metro Manila pumapalo na sa 600 pesos kada kilo. Ilang mga nagtitinda at namimili umaaray na. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Bombo Eliza, Bombo Gerald, umaaray ngayon ang ilang mga nagtitinda ng siling labuyo sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila. Gayon din ang ilang mga mamimili kasabay ng pagtaas ng presyo nito na pumapalo na sa 600 pesos kada kilo. Ayon kay Aling Lenny Moreno, sobrang tumal daw umano ng bentahan ngayon ng gulay, partikular na sa mga siling kanyang ibinebenta dahil sa mataas na presyo nito. Ang ilan kasi sa mga mamimili ay nagbabudget kaya naman mahina ang bentahan ngayon sa kanilang pwesto. Dagdag pa niya, kung ikukumpara raw noon, pumapalo lang ng 300 pesos kada kilo ang siling labuyo, na kung saan ngayon ay doble na ang itinaas nito. Samantala sa payag naman ni Nanay Virginia Ramirez, 5 dekada nang nagtitinda, sa taas daw ng bentahan ngayon ng sili, hindi naman na raw nakatatanggap si Nanay Virginia ng reklamo sa kanyang mga customers dahil alam naman na raw nila na hindi season ngayon ng siling labuyo. Pero kagaya ng naging pahig ni Aling Lenny, sobrang tumal talaga ng bentahan sa kanilang pwesto, lalo na at nagtitipid ang mga tao. Pakinggan pa natin ang magkasunurang tinig ni Aling Lenny at Nanay Virginia sa panayam ng Bombo Radio. Mas mahal ngayon kaysa dati kasi magkano lang dati, 300. Pero ngayon, pumapalo minsan 500, 600, ganyan yung presyo. Minsan kasi bumababa, minsan talagang sobrang taas talaga. Bibigyan na lang natin sila no, kung magkano yung halaga ng bibilhin nila para kahit 5 piso, 4 na peraso, ganyan. Matumal. Ang tumal ngayon. Yung green, yun namang labuyo ay is 500. Alam mo ang sili ngayon, ang sili pagka mahangin, maulan, hindi nagbubunga. Kasi ayaw nyo nang ginagalaw eh. Kailangan yan pag tag-araw mura. Ganon yun. Kaya not in season ba? Hindi naman sila masyadong nagreklamo kasi alam nila yung in season eh. Kasi ang gulay, seasoning yan. Alam mo, matumal ngayon. Kasi parang walang pera tao. Parang tipid na tipid sila. Hindi katulad nung araw bago mag-pandemic. Go nang go. Ang lakas ng bintahan nun. Ngayon, wala. Yan ang magkasunurang tinig ni Aling Lenny at Nanay Virginia. Batay kasi sa monitoring ng Department of Agriculture, ang siling labuyo ay ibinebenta sa 700 pesos kada kilo sa Las Piñas Market at 600 pesos kada kilo sa San Andres Market sa Maynila, Muñoz Market sa Quezon City at Malabon Central Market sa Malabon City. Iniulat din ng Department of Agriculture na ang presyo ng mga pulang sibuyas ay mula 220 pesos hanggang 260 pesos kada kilo. Sinabi naman ni Agriculture Assistant Secretary at Spokesman Christine Evangelista na kapag naging normal na ang volume ng mga gulay sa mga trading posts, bababa na ang presyo ng mga gulay sa mga wet market. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. I-update tayo dito sa mga games dyan sa NBA. May buong report si Bombo Victor Liantino. Nang ibaba muli ang National Basketball Association defending champion na Golden State Warriors matapos nilang pulbusin ang Minnesota Timberwolves sa score na 137-114. Umabante ang Warriors sa kanilang ika-11 na panalo at tuluyang pinahiya ang koponan ng Wolves sa kanilang sariling balwarte.
Muli nagpakitang gilas ang star player ng Warriors na si Stephen Curry at umiscore ng 25 points, 11 rebounds at 8 assists, dahilan upang umuwing luan ang kanilang katunggali. Sa unang pagkakataon naman ngayong season ay nakuha ng 32-year-old power forward na si Draymond Green ang double-double score na 19 points at 11 assists para sa Warriors. Nasayang rin ang diskarte ng Wolves shooting guard na si Anthony Edwards na umabot sana ng 26 points. Samantala sa ibang game naman, nagwagi ang Miami Heat sa kalaban nitong Atlanta Hawks sa score na 106-98. Pinangunahan ng 25-year-old player na si Bam Adebayo ang Heat matapos magpaula ng 32 points at 8 rebounds. Nagtapos naman si Trae Young na may 22 points at isang season high na 14 assists, habang si John Collins naman ay may 23 points at isang season high na 14 rebound para naman sa Atlanta. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ating alamin ang Pasko sa Armenia. Sa bisperas ng Pasko o January 5, sinisindihan ng mga Armenian ang kanilang mga tahanan at simbahan gamit ang mga kandila upang maging maliwanag ang pagtatapos ng madilim na araw at mahabang gabi. Ang araw ng Pasko ay kilala sa mga Armenian bilang Water Blessing Day upang gunitain ang bautismo ni Kristo. Ang holy water na binabasbas ng head priest ay ibinabahagi sa mga pamilya sa komunidad. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 27 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga pamangkot, tirabla bombo chaman o mga tipuno namon sining mga proof of purchase para nga makapasakop kami sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, bali-balin pa premyo na may cash! Siyahan pa! Sa aton sining mga kabombo, tama kahulas sa aton sining matag palamati uay gidya sang question, di ka na mabudlayan, kag hindi ka na yamang lagha pa, kaya mga produkto sa tag sa sining mga taga-adlaw, sarang ginagamit sinin naton. Katulad ng ilamang sang Ladies' Choice sa mayonnaise sa Mac Reunion na with my one and only Ladies' Choice. Isa ka empty stand-up pouch or label sang mayonnaise o kon sandwich spread basta iya ka Ladies' Choice. Kung ano man dira nga sandwich spread, pwede na basta iya ka Ladies' Choice. No? Ladies' Choice mayonnaise sa aton sining mga kabombo. Nescafe, bango na with the Nescafe Any2 empty sachet sang mga masunod. Nescafe Creamy White 29 grams, uko Nescafe Original 26 grams, uko Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. 1 empty sachet sang Nescafe Creamy Twin Pack, uko Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, ukon 3 ka empty sticks ukon pack sang Nescafe Classic 2 grams. Ano mas nami isa kape man? Hot or cold? Sa aton sining mga kabombo, pro ako ya ice coffee gi kuya Bombo Chris. Sa aton sining mga kabombo no kay tayuyo ng pag sabor nimo sang kananam sang Nescafe Creamy Latte o kon Nescafe Creamy White. Kung kaisa ti naga Nescafe Classic ako. Sa aton sining mga kabombo. Ti kung mabrubog na ang simpo, ti hot coffee naman kita. Pero subong medyo mapro paang. Pwede mo na matimpla ang Nescafe coffee bilang ice coffee. Perde paning mga malahalon sining ice coffee. Orocan, sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kun kupon sa anuman nga Bombo promo title sarang na nga maging proof of purchase. Silver Swan sukang puti. Sarap asim, 1 empty stand-up pouch or label sa Silver Swan vinegar. Ar Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Subong nagilapit na lang Pasko, regaluhi ang imo siniyang loved one sang sarang niyang madumduman. Tubtub iyas katubtuban. Pinagi sa pagbakal sang rilo, kulintas, aritos, pulseras, ukon, magprenda sang item
Basta maka 100 pesos ka lang iya nga transaksyon sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa na ina ka proof of purchase. Subong ang panyempo naton di tampaktan, mainit maulan, mainit maulan, mainit maulan. Gatukar ginang blatian, pero kung protektadong imo sini kayong lawas sang food supplement, sa aton sini nga mga kabumbunga sana nga makapabaskog sa imo sining immune system daw sa wala lang na iya sa imo panyawan. Basta said marketing tatak magaling 1 empty blister pad ukon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ka entry, isa na ka proof of purchase. Anong imo sini nga paghimuon? Tama man niya ka hapos di kirigin sini nga mga budlaya. Pangita nga lang sang white envelope, no? Take note, white envelope inang long bla. Long white envelope. Ano imoon sini nimo? Tandaan nyo gina, long white envelope, hindi pwede short, hindi pwede medium konti, long gid iya. Pangitaon yung puti nga envelope, no? Sa aton sino makabumbuo ay isang kung ano man dira iya nga mga marka o kung ano sini nga mga iban sini iya nga duag dira, basta puti lang gid. Isulat sa likod sa sobre ang pangalan, address, pirma, contact number, name sang proof of purchase, week number 2 na kita subong kag ang bombo promo title. Anong bombo promo title? Sa aton sini nga mga kabombo, 1 to Panalo promo part 21 ng Bombo Radio at Star FM. 1 to Panalo promo part 21 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balde-baling pa premyo na may cash. Siyahan pa. I-address ini sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang entry sa designated drop-box center sa Kabanwahanan ukon diri sa syudad sang Iloilo ukon diri sa broadcast center sang Bombo Radio Iloilo. Magpamati adlaw-adlaw sa Bombo Radio Iloilo bangod adlaw-adlaw Lunes tugto Biyernes nag-umpisa na kita sa panglawag sa aton sini nga mga daily draw winners. Now, sa aton sini karon iya nga mga kabombo nga mga daog sang instant cash prizes kag gift packs. Ang kada daily draw winner magadaog sang 500 pesos nga cash, 500 pesos nga balor sa nga gift pack kag subong man kada semana iya 15 kabilog ang mga daog sa pagahiwaton sini naton nga studio draw sa sulod sang 7 ka semana. Kung dalawagan ang imo sini nga pangalan, mayara ikaw sang arom ka oras agud iya nga mabit ang deadline agud makuha ang imo sini nga premyo. Kung hindi mo maklaim ang imo sini nga premyo sa sulod sang anong ka oras ka deadline, magabunot liwat sang panibag-o sini nga winner. Ang mga non-winning entry sa week number 1 tubtob week number 7 ang kwalipikado sa Grand Draw. Sa Grand Draw hiwaton Enero 21 tuig 2023. Amo inang adlaw nga pagakilala kita sang panibag-o sini nga miyembro sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Sino ay na masunod sini nga milyonaryo pero way dira iya nagauntat ang papremyo bangod man nga mayara kita sang 4 ka regional winners nagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao nga magadaog sang 50,000 pesos cash. Ang grand draw winner madaog sang 1 million pesos cash. Magpasakop na kay basi ikaw na masunod sini nga mangin milyonaryo sa 1 to Panalo promo part 21 ang Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng pa-premyo na may cash siyahan pa. May 6 million pesos nga cash siyahan in total prizes nationwide ang nagahulat sa mga maswerte nga winners. 1 million pesos cash ang grand prize nga nagahulat naman sa Grand Draw winner. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 37 minutos na nakaligad sa takna siniiya nga last 12 standby sa kaya Bombo Lince Bade. Ang banwasang uto nagtigana sang napulo kababoy para sa Pork Festival nga hiwaton sa Disyembre 1. Sa diin mahalin ining baboy, no? Kag ti mga taga uton lang sinisarang guro makakaon Di ba? Sa aton sini mga kabombo kay isang nagligad to may Pork Festival man nga ginahiwat. Ti pag kadtutuya sang mga local tourist nga makaon kung tani isang litson. Why pa ya gani makakaon ka litson gin high blood na. Nga gin high blood daw. Hindi kimo pag high blood doon nga naka-reserve ng lito. Tanan nga litson.
Sus Maria Kagusipo. I-check tabi si Bombo Lindsay Bade. Sa aton man sini nga pagpangalagad diri karon sa aton sini nga palatuntunan Bombo hanay sa udto para iya sa pagtigana man sa napulo ka baboy sa pagahiwaton nga pork festival sang Banwa sang Uton. Sa report Bombo Lins, please go ahead. Philippine Standard Time 39 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Dugang ang mga balita kag impormasyon balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo
sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw. Isang exercise healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tao nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta ang sesame sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna nga alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udo. Kagkaroon sa aton sini mga kabombo, atensyon, may winner kita sa 1-2 Panalo Part 21 promo. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sino mga taga Mandurriao di? Oh, alsa ang bilog nga lawas. Alsa ang bilog nga lawas. Oh, atensyon sa mga taga Lemon Street, Bacau, Mandurriao. 31 anyos, babaye. Oh, ang iyang sining proof of purchase, Silver Swan, sukang puti. Congratulations sa kay Abigail Dicandulo. Abigail Dicandulo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. Ang oras naton 48 minutos ang nakaligad sa takna sini iyang las 12. Mayara ikaw sang anom ka oras para i-claim ang imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa imo 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Sa liwat, congratulations sa kay Abigail Dicandulo, 31 anyos sang Lemon Street, Bacau, Mandurriao. 49 minutos na nakaligad sa takna. Sinikaron nga las 12. Check na naton si Bombo Lindsay Bade. Napulo ka baboy, tigana sang Uton LGU para sa Pork Festival sa Disyembre 1. Oh,
din mahalin ni ang napulo ka baboy kag sino makakaon sini. Check tabi si Bomolin. Si Bomolin sa report, please come in. Plastado na Bombocham ang local government unit sa Banwa sa Uton, Iloilo sa pagpatigayon man sa Pork Festival sa palaabuton nga Disyembre 1 at subong na tuig. Ini ang isa sa mga pamaagi Bombocham sa Banwa man sa Uton na kung saliin ginbaton dari nila ang panugyan or ang pahayag man abi ni Governor Defensor or ang kampanya man abi para sa aton ng mga hog raisers agud natin sila man mismo hindi man sila tuman na maapektuhan bangon sa sining African swine fever. Sa aton na pagpakigangot kay Vice Mayor Neil Olivares, iya diri nga ginpahayag nga napulo ka mga baboy ang itigana sa local government unit sa Banwa sang Uton. Amo na siya Bombocham ang pagagamiton sa pagluto sa nagkalain-lain nga mga putahe sa palaabuton nga Disyembre 1. Ang ining napulo Bombocham ka mga baboy magahalin ini siya sa local hog raisers sa may Banwa sang Uton na kung sa diin hindi man abi tanan mo nga mga baboy bala or tanan abi nga mga barangay sa may Banwa sang Uton ang apektado sa African swine fever kay ti sunod diri kay Vice Mayor Olivares bisan tuod nga timyara sila sa mga cases ng African swine fever, yara pa sa gihapon sa 10,000 Bombocham ka mga baboy ang naging test nila nga negative sa gihapon sa African swine fever. So pinaagi isa ni napulo lang anay ka mga baboy ang ilaya nga ihawon kag amuning paggagamiton sa naglain-lain nga mga putahe, hindi lang ya same bala sa kahapon nga patigayon nga Lechon Festival which is purely lechon lang gid ang gin parada or ang gin butang abi sa mga kiosk. So iniya naggalain-lain Bombocham na mga mga putahe. So sa December 1 ni siya mo joint event ni siya may ara sang Pork Festival sa December 1 as well as may man patigayonon ang opening sang ilaya nga lights and also may ara man sa Paskwa sang barangay. So gindungan na lang ina siya in line man niya sa celebration sang ilang nga kapistahan sa Disyembre 8 Bombocham. Ang ining mga hog raisers syempre nag-participate man kag ti ginpamangkot man si Vice Mayor Olivares nga tibasi bala magpareho sa may Banwa sa Santa Barbara nga kung saliin temprano pa lang naubos na ang iban nga mga tao na dismaya kay ti madamo kuno sa mga reservations pag-abot didto wala na sila sa may ibakal kay ti puro na lang reserve. Sa bahin sang Banwa sang Uton Bombocham lain yang ila na pagahimuon kundi may ara lang ya sa or ila dali pa siguro nga wala ya sang reservation nga matabo kundi first come first serve basis ang ila ya Bombocham nga Pork Festival kag ti ingkaso man niya nga like for example, abi mahubsan din man sila sa mga baboy. May ara man sa pipila ka mga kiosks sa likod kuno sa plaza nga ti ang inaya separate na sila abi or sila nang hindi sila bala in line niya sa local government unit nga kung sa yung LGU niya abi ang nabakal sa sining napulo ka mga baboy direkta sa hog raisers. May ara sa masiling naton do private na mga hog raisers na ti makaparticipate man sa likod diyan sa Plaza Bombocham. So ang ining Pork Festival ginsuggest man gani diri no ni Vice Mayor Neil Olivares sa mga empleyado bala sang munisipyo na kun mahimo lang anay sila hindi paiway lang anay unahon anay ang ining mga pumuluyo or ang mga nagikan sa iban abi nga mga kabanwahanan nga luyag magkadto sa Banwa sang Uton Iloilo pero ginapasiguro diri gina-encourage man ni Vice Mayor Neil Olivares na mas maayo nga dine-in lang or dra lang abi kaunon ang ining mga baboy Bombocham samtang ati nagahulat sila sa opening of lights man kay syempre matandaan naton nga ara pa ya sa red infected zone ang Banwa sang Uton nga kung saliin hindi pwede ka pasulod kag hindi pwede ka pagwa sang baboy. So ang ining mga baboy Bombocham ni sana nga na-test na ini or i-test sa anay kung negative siya amo na ang gamiton para sa pagluto man or pag ihawon abi siya agud nga ti magamit siya sa naglain-lain mga putahe nga iga-serve sa mga pumuluyo or mga bisita nga magapadulong ina. So isa lang ina ka pamaagi no agud nga ti
pakita man bala sa mga tawo ang or awareness man abi kag kampanya nga safe sa gihapon kauwi niya sa may banwa sang Uton, which is considered as red infected zone. So napulo ina ka mga baboy mo butsam ang itigana nila kag ginaagdaman diri gani ni Vice Mayor Neil Olivares ang iba naton nga mga pumuluyo nga kun makabisita sila sa December 1 sa may banwa sang Uton. Pero tikon hindi sila abi makaabot no or hindi sila makahingagaw, maubusan abi sila sang ining mga baboy nga gina maraya dira sa mga kiosk sa palabuton nga December 1. May ara pa man kuno sa December 8 makapamista gid sila kuno sa may banwa sang Uton. Yari aton pamatian ang pagpahayag ni Vice Mayor Neil Olivares sang aton sa mapakigamutan. Sa ato na, in fact, pag wala kami katapos ang meeting sa amon nga working teams, ready na for December 1. Ano nga mga activities, Vice? So, pare man to sa nambal ko nagligat, joint ini. No, pork festival kag opening sa amon nga opening sang lights kag sang Pasko sa barangay. Oo. May mga hog racers kita nga ma-participate diri, Vice? Nag-invite kita hog racers. Kung gusto nila magbaligya sa ila product, pwede man. Kaya nagbutang kita dira sa likod sang plaza para iya sa mga kasimanwa o kung mga bisita tang bawa hindi na sila maka-avail sa aton libre nga meals. Pwede sila kabakal dira sa mga kiosko dira sa likod sang plaza. Oo, okay. So pero ang iniya lain-lain nga luto sang baboy. Lain-lain man, lechon, may barbecue. Oh. Okay. Kaya ang sang Sunday or kahapon lamang nagpatigayon man sang Lechon Festival toya sa may Santa Barbara, Vice Mayor, pero ginkulang tong ilang nga mga baboy bala kay ti damo man nagkadto. Dara sa may Uton, paano naton mapasiguro nga ti hindi man bala mahubsan ang aton nga mga pumuluyo dira in kaso nga ti magbakal sila sa mga kiosk sa palabuton nga December 1? Hindi ginaton bombolensiya pa siguro nga tanan may matagaan sang ticket. Kaya may issue kami sang ticket before the program. Okay. So first come first serve lang kay pulo mo lang ka hugs ka pigs ang prepare naton no para sa bisita kag para sa audience. So first come first serve lang ang makakuha lang sang ticket. Okay. In fact gani kin suggest ko man gani nga ang mga employees sa sang LGU Uton hindi na magkuha ticket para nga ihatag na lang sa publiko. Oo, okay. Oo, ang maka-avail ang public na lang, hindi na lang anay sila. Hindi mo sila kalinya dito bilang part dali sa public pero hindi na nga sila nga i-reservahan gid sila. Oo. Kaya simple kaming host mo. Di sa aton publiko sa first lang niya. Ang aton niya hindi nga tungod nga pakaon nung tigdan tanan kundi kumbaga niya awareness ini campaign ini nga say pa man ang baboy kanon diri sa Uton. May ginhatag nga financial assistance ang provincial government sa pagpatigayon sang Pork Fest dira sa inyo sa Uton, Vice Mayor? Wala pa man, pero gina-process na sa aton nga tourism officer. Malay ang aton subong ni nga fund niya is local fund. Pwede ma-divulge, Vice, kung pila na siyang gin-allocate ninyo para sa Pork Fest? Wala gid kung pila kay damo man nga mga areas ng expenses mo. So wala na namon ginamatakal sa meeting kung pila gid ang total allocation namon. Pero ang iniya nga mga hogs nga pagaihawon pulo lang gid kabilog, Vice. Pulo nga coming from our local fund. Okay. Sa ang ining mga pwede makabakal, ano man pwede makasulod dira. Like for example, ako abi taga syudad sang Iloilo, masulod ko dira or sa iba na abi nga banwa nga masulod sa Uton, pwede na siya, Vice? Pwede sila. Kung maka-avail pa sila sang libre nga meal ticket, so mas maayo, no? Sa siling ko first come first serve. So ang hindi ka-avail sang ticket, pwede sila kakadto dito sa mga kiosko sa likod ng plaza. Kay dito may mga hog racers dito nga mabaligya, mga lechon dealers nga mabaligya sa ila products. Before namon na siya ihawon niya negative ng gidya. Negative result ng gidyang ihawon naton. Okay. So bali may itas anay ining mga baboy antes ihawon. That's right. Okay. Anong oras ni gani magasugod, Vice, ang inyo yang pork festival hapon, no? Kay Mayor Pusin,
start kami siguro sa mga 5:30 to 6. Kahit di para nga kasi mga 5:30 medyo madulom-dulom naman para nga ma-appreciate naman ang pagambal sa mayor nga let there be light kundi makita na ang aton ng mga lights. Oo. So dira mga 5:30 to 6 siguro ma-start atong program Bombolense. Sige. Ang ato na lang advice pag pangagdaman sa mga pumuluyo dira sa banwa sang Uton and also masayban man nga mga kabanwanan, Vice Mayor. Yeah, so feel free to join us no sa amon nga opening sa lights kag Pork Festival sa December 1. But then ini siya awareness campaign ini nga safe pa ang baboy dito sa Uton nga for public consumption. In fact, we have more or less 10,000 pa nga baboy ang negative no dito sa banwa sang Uton. Okay. Kag first come first serve lang Ang hindi matatapan balik ka mo sa December 8 kay tanan nga balay diri handa para sa mga bisita sa December 8. Okay. During our patronal fiesta, Bombolense. Thank you again. Nabatian Bombo Cham si Uton Vice Mayor Neil Olivares. So, ini ang pork festival, hindi lang ni siya Bombo Cham nga pork eating festival, kundi ini siya isa ni siya ka programa nga may mga seryas sa aktibidad towards recovery man sa African swine fever. So may patigayunon man nga pagconduct man abi no sa mga training, seminars on biosecurity measures and also animal husbandry practices man agud nga ma-strengthen ang swine industry sa banwa sang Uton kag mangin sa barangay level Bombo Cham. Ti amo ni ang kinahanglan subong sang aton sini nga mga hog racers sa Bombo Lens kag subong ti mahambal naton nga do kun sa mga ambahanon bakit ngayon ka lang kay ti kun sadto panigin himo naton ang mga nagakaigo sini nga mga biosecurity dugang pagid sini nga dapat mahibaluan sa pagsagod sang baboy, backyard man o kung commercial hog racing, kung tani may mga pamaagi kita nga gilayon naton na contain. No? Pero ti amo gani ni basta gani iya pagtulunan sa isa iya kabagay just like hog racing sa iban pagid iya nga pag-race ang iban sini nga mga sapat nga sarang naton nga ma-market. No? Ti nagakadapat yun iyang ang imo siniihibalo masangkad Bombolense hindi lang kay sa pagsagod kundi ang labing mas importante sina diri ang biosecurity kung paano paano mo mapunggan or ma-prevent ang paglatom sa isa ka pamalatian sa isa iya ka species sang sapat nga imo sini nga ginasagod nga hindi maglabot sa punto nga maubos ang imo sini iyang investment Bombolense. In fact, Bombo Cham o galing kiti siyempre ang iban balang nga mga pumuluyo kung hindi pag amo na lagi na siling kung hindi paglukpan hindi man magiho ang puro lang tanan reactive ang response pala after na kun ano na to natabo amo pa lang nga pag patgayo naton sa mga dapat kun tani na patigayon before pa lang natabo ang apoy nga sitwasyon naton sa mga ginapangatubang diri sa may bahin sa problema sa banwa sang Uton amo ning first abi nga banwa mo Bombo Cham nga naka record sang una man nga kaso sang African swine fever out of 37 barangays 33 na 33 ka mga barangay subong ang affected na sa African swine fever pero maayo lang gani no kay suno man kay Vice Mayor Neil Olivares ang sa subong bisan tuod nga ginapatigayon nila monitoring and surveillance subong do wala nagawa sila wala nagawa sa mga positive cases nga na-record sa nasambit nga banwa. So ini man ang kahigayunan man nino ko kay siyempre ipamatyon ang ini mga baboy so dra na sila pwede nga maka repopulate or makasagod liwat sa baboy tinluan anay after sina masiling na nga ti African swine fever free na ang isa ka banwa Bombo Cham. Ano abi kiti kon may tangkal ka na kag may kuhaan ka na sang leftover so kung damog pulo pasensya sa mga nagapanyaga pwede ka na kuno ka sagod baboy mo proti why kaya kay balong hindi lang gali dapat amo sina mahibaluan nimo pero ang nahibaluan kuya subong Bombolense kag siguro gid ako nga sa Pizza Utso may pamistahan gid kuya kag ginapasalig ako nga makakaon ako sa litson baboy Bombolense. Ati of the night to Tiyabal ni Vice Mayor Neil Olivares sinya kung hindi ka mo kay ngagaw sa Pizza Uno sa Pizza Utso
Oh, tanan-tanan nga kabalayan malitson baboy. Amoged, may kantuan na tas pizza utso, bumulens. Galiti, laban-laban, hindi pwede ni kaputsiko ni. Ay, hindi, Ged. Oo, kati red zone sila mo. Red zone sila daan. Dapat dito lang ni. Oo, dine-in lang. Hindi na magdala-dala. Dine-in lang, why take out? Oo. Sige, bumulens. Thank you, Ged. Sige, inisi Bombo Lindsay. Ermitanyo Bade para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Isa man ini sa pamaagi no? Agod nga makabangon liwat ang hog industry diri sa probinsya sang Iloilo, particularmente dira sa Banwa sang Uton nga una gid naigo sang African swine fever. Pero hindi nyo lang pagdismayahon ang pumuluyo bla katulad sa natabo sa Banwa sang Santa Barbara. Pangagda ka mo nga may Litson Festival kami day. Pag-abot sang tao to, gin high blood tanan. Anak ng Litson no. Nga gin high blood daw. Ang tuyo nila makaon to Litson mo. Pag-abot nila, hindi sila kakaon Litson kay puro nagali reserve. Ting iban siniyaga pandam. Inaila lang magka-Litson karon high blood doon ka. Kagapon niya ang nagpadulong to sa Banwa sa Santa Barbara. Why pagkaka-Litson? Gin high blood na. 6 minutos na kaligad sa takna kalaw na sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa. African swine fever sa syudad naman sa Iloilo. Punong barangay sa Ungka, naghambal nga kutob sa malabutan sang 500 meter radius. Panglitsonan nyo na lang na baboy nyo para nga mapuslan. Balikan tani sa aton sinipanay nga pagpangalagad kag si Mayor Jerry Treñaso nagambal nga ang mga department heads nga wala nga award by the end of the month. Pa-explikaron ko kamo during flag ceremony. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom oras. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapataas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution
ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risk. 10 minutos na kaligad sa tak ng alauna. Balik sa pagpangalagad sa bombohan ay sa auto check na naton this time si Bombo Jomar Villa. Ang puno barangay sa Ungkaharo nagamando sa iya siniyang mga constituents. Now, nga kung sino man nagasagod dira iya sa nga baboy nga malabutan sang 500 meter radius. Litsono na lang ila sining baboy hingagawon. Jom sa report ta please come in. Ginmando diri bobotam ni punong barangay Haro del Mamon sang barangay Ungka sa distrito sang Haro na ipang litsonon na lang no ang ining mga baboy bala nga ti nasulod diri karon sa 500 meter radius matapos nga may nagpositibo adra sa may area sang Takas Haro sa sining African swine fever. Ti sa mag-assist diri karon ni punong barangay Mamon sang ila sining lugar mari ang porsyon diri sang zone number 4 diri sa may Ungka Haro amo ni ang nadala sa 500 meter radius adri Bumbusap diri na ni siya diri sa porsyon sang ako diri kablalin sa syudad adri ni siya sa may right side mo di ka na to magtabok sa piyak ng dalan adri sa may terminal so sa tubang yan no kay may ano na sila hanging bridge nga naka-connect to Blastakas sa may nag-positive nga ining African swine fever. Ti based diri karon sa ila sining pag-assess kay ti amo ni ang mando diri sa City Vet nga dapat nga sunod nga semana ti subong ni nga semana nga pagbalik sa team dala sa City Vet nga dapat way na sang baboy no nga nabilin dala sa tangkal bangod nga ti ang himuon dira ti pamatyon man nagyapon ti mas maayo nga antes makabalik na kuno si Tibet ipang patyon na lang nila no kun ipang litsonon na lang kun ihawon agod nga ti mapuslan pa no sa mga pumuluyo pero ginatag dire ni Kap nga within barangay lamang no hindi na pwede makagawa da kun maagda ka pa to abisang kilala mo to kag basi may mga take out pa bala mabutsap hindi mo na malikawan mga alitson no ti amo ning patigalo nila to ang ining pag-ihaw agang iban sa igin litsoni ang gin pang litsoni ado mga 8 ni kabilog no nga bata ni sang nayon nga baboy nga for almost mga isa na mga bulan ti suno kay Kap do pidi naman kuno litson no ti amo tugin pang litson nila kagang iban diri nga nabilin ti amo nang ginalibot niya kag kumayara pa ti amo nang gina-recommend niya nga ipang litsonon na lang kay kun litsonon kuno do dasig mo boss para ti at least nga mapuslan man sang bubutap. Go ahead. So manang isa din sa ginapanawagan na sang nasambit nga opisyal. Yes, nag-meeting no na may consultative iyawon na lang kay way pa man gabatyag mga baboy, iyawon na lang sang sa ilubong nila kung makakadto sila sa Ungka anytime ini nga week. Ano ba kasi debate kung makadto sila di pang depopulate mo to? Yes, i-depopulate na lang. Amo na nga sang Saturday mismo ginlibot na namon ang amon mga tag-iyab sa mga baboy. Ano man lang namo backyard pig racing man lang ila. May duwa dito kanayon sa may bagong bata bagani ang isa naluoy man ko. Kay kinanlano niya manatani kuno para sa tuition sang iya kabataan. Oo. Ti mayo kay ginihaw yan nila sa kahapon didto.
Ang diri na lang sa Zone 7, I don't know. Kay kahapon nagkadto sa diri sa akon, mangayo ta ni permit nga ay dalon sa slaughterhouse. Galing kay ang ano ni Doc nga sa City Vet, hindi no movement na sang mga baboy. Oo, dira kun iyawon gid man dira na lang sa ila residente no. Kay hindi na pag-i-allow. Baligya. Oh, hindi man kay no hindi na ko maghatag permit, hindi kuno kami maghatag permit. Kay na-declare na nga bidiin kami sa 500 meters nga radius. Buhi o kun patay hindi pwede kwa. Hindi na pwede. Amo na gani nga siling ko tanan iyawa nyo na lang ang inyong nga baboy. Ang idik siko pwede man na malitson. Dito sa may BGMP no sa Zone 6 dito sa likod to. Sang Saturday mismo kahapon Sunday daw ubos na nila gin paihaw ila baboy. Ang sanayon to kap bagong bata, pila ka bilog bata ya to? 8 kuno ka idik to ang ginano ya. Gin patay man to idik. Te amo na gin-recommend ko gid yang na ipang litsuna na lang ang idik kung ano dang imuon. Gin litson tong idik? Yes, ambal sa akong kagawad nga nagkadto dito. Okay naman kuno kap why man resistance sa part nila nga iyaw na lang kay samtang mapuslan pa nila siling ko ilitsunahan nyo na lang. Di pila ka bulan to kap sano lang nagbata? May ara nga daw 1 month old pa lang tong ang mag-o gid yang mga idik. Oo. Pwede pa man malitso na siguro. Oo na. Ubos gito 8 to kalitson. Yes, kay amo na ambal sa kagawad ko lihog lang ambal sila. May ara dala mga 4 months old man pwede na niya malitso niya. Oo, pwede na niya. So, tapos ginpakaon lang dis pumuloyon sila lang kaon to? Ambal nila sa akong kuno dogin baligyam lang. In fact nagbakal man ko gani. Para na lang kay siling ko sige within barangay lang man ya. Yes, within barangay lang. Wala pa man kami din siling namon may ESF kami. Galing amulan na kay tungod kay recommendation sang City Vet nga within 500 meters radius kami. Oo, amo na nga preparasyon lang. Oo. Pila tanan ka mga grazers ka pang apektado kung pila ka mga baboy tanan gin pamatay na di? Wala pa ko gusto no kay subong patani nga aga ako ma-survey no kung pila na gid kung may nabilin pa. Subong nga aga na plano ko libuton liwat sila kung na ihaw na gimantanan pag wala na sinabilin kay siling ko kung hindi ta kabalo kung saan o makadto ding City Vet no to depopulate. Amo na gani preparar lang kamo nga dapat na na kay amo man ang advice nila kung wala man lang kinabatyag pwede maihaw. Oh. Si punong barangay Rodel Mamote why niya reserve sa Ilada Bombocham ang tagsada mga pumuloyo ti nagkuha na to gani sa kinapang litson nila to kag ang gibanti why man kuno sang epekto sa ila kay ti why man sang may nagabatkag nga baboy mo ti malaman na nila da kun siyempre kung may nagabatkag ti siyempre di na nila pag ihawon na ti amo na nga samtang wala pa sugin pang ihaw na nila yung palitson na nila agon yung ti mga puslan sa mga pumuloyo kag although kati dako maning nga epekto sa barangay labi na gid sa mga tag-iyasin nga gibati ang nayon to do mo panitani ang ila sining gamiton pang bayad sa tuition ining mga idik porte galing nga mo nang natabo dira so mo to ang ginapaglitson na lang babusap. All right. Ines si Bombo Jomar Villa para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar sa imo siniiya nga follow-up report. Di kung sa lugar nyo wala man lang iya sang nagasagod sang baboy, pwede gid kamo dira makakaon sang baboy. No, kung sa palibot nyo nalabot kamo sa within 500 meter radius. Why man iya sang kontratsimpo kaya ang African swine fever di man ay makapikto iya sa tawo. Sa kaangay man lang sina iya nga baboy. Pero kung why man lang kamo nagasagod sang baboy kag may ulo extra kamo dira kag matabuan nga ti ang barangay nyo may ara na record nga African swine fever kag why man lang iya gabatsyag iya sining baboy buligin nyo na lang at the same time para yang ati hindi man mapirdido gid katama ng inyo sining kasilingan gasagod baboy da. 19 minutos na nakaligad sa takna sining alauna check ta naman this time si Bombo Angel Tan. Si Mayor Jerry Treñas naghambal sa mga department heads. Siling niya, kung wala ka mo sang award sa katapusan sining bulan, eksplikar ka mo sa atubang samtang
flag ceremony, no? Di siyempre pagkatapos siguro sang pag-amba sang pungsudnon nga ambahanon ang panunumpa ng kawani ng gobyerno, ti explicar dira sila nga ang ila siniyang opisina dito waigid. Do time in time out lang gid. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Standby kay check ta kung anong plano sang aton siniyang alkalde. May kantanan sa mando sining pa-explikaron niya ang mga department heads during flag ceremony kung nga waigid niya sang award ang ila siniyang talatapan tinutuyo tabla going to the next level kag kadamo na gani awards ang city government pa no. Pero karon dapat kuno kung si mayor pa dapat pagkita ta na tanan sining mga departamento naton naga-function kag always ready to serve. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ patindugon sa flag ceremony sa Plaza Libertad kag maplastas ang ila plano ang mga department heads ngati wala sang may nabaton nga award as sa katapusan sang tuig na niya so far. Bombo Champ sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyag kaya na dapat hindi magpabuyan-buyan lang ang mga nag-ubra o kung nag-ubra. Importante sa alkalde nga ang unity of purpose kag ang sense of urgency sa pagserbisyo publiko. Suno sa alkalde nalipain siya sa mga awards na tinabaton sa syudad kag dira makita nga may ginaubra ang mga nagkalain-lain na departamento sa syudad sang Iloilo. So far, Bombo Champ, nanghambal si Mayor Jerry Treñas ngati hasta pa man sa katapusan o kung 31 ang December, lantawon dira kung sino pabian do so far wala pa sang mga lihok ngati na obra o kung mga awards kaysa January. So far, Bombo Champ, ang patindugon ang mga department heads mahambal sila sa tunga sang flag ceremony, maplastar sila isa-isa ho nila kung ano ang ilang plano para sa ilang departamento sa tuig na 2023. So far, Bombo Champ, kay explicar din sa alkalde nga halimbawa ni Mayor Jerry Treñas, example di sa city welfare nga example di ang niya nga kung may kalayo gidman kalayo Bombo Champ, ang ila responsibilidad nga managtag sang suportar, managtag sang bulig, amo na ang main purpose. After so far sang sunog Bombo Champ, ano pagigbili ang paghimuon. Nagambal si Mayor Jerry Treñas nga hindi lang dira nagauntat ang pagserbisyo. Specifically, di ako na example, ang mo nga city welfare. So, bali Bombo Champ, mahatag pagid sang more na effort o kung mas kasangkaron pagid nila ang pag-ubra nila sa ila departamento. Yari atong pamatian ang nanging pahayagman ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Ang ini nga mga awards para ni sa aton syudad, why ni tanto sa award nga makuha naton kay ano ginman ni ang plaque on ano na ang importante ang sense of pride nga ginahatag ni sa mga Ilonggo sang aton nga mga efforts nga ginaobra para sa syudad. Kadako sang epekto kung may sense of pride ang aton nga mga Ilonggo para sa aton nga syudad because it gives them more impetus to do better. Parehas man na sa aton diri sa syudad, kinahanglan may unity of purpose, kag kinahanglan may ara kita sense of urgency para nga ang tanan obrahon ta, para nga matapos ta ang tanan nga kinahanglanon naton para sa aton syudad. Kung kisa pabuyan-buyan lang ta, ipatanta 2 na kabulan, 3 na kabulan, way pa naton na obra ang aton obra. There must always be a sense of urgency. There must always be unity of purpose. Isa lang ang aton direksyon. Inaliwat-liwat ko na. Isa lang aton direksyon. Kahit kung hindi naton pag-obrahon, parehas na unity of purpose, sense of urgency, accelerated implementation, why matabo sa aton syudad.
nga mapaubra ta mga plaza ta, mga markets ta, kag iban pang mga projects kay there is always a sense of urgency sa aton, no? Very limited resources, but we can do so much. Nalipay gid ako sa mga departments ta sa inyo nga mga awards nga nakuha para sa inyo nga department. That means nga sa ina nga department may ginaobra kamo dira sa inyo nga department. Sa ibang nga department nga waay pa kamo award pero may ginaobra man kamo. Ambot lang. Rote, si mabalaan tama na kay ang ini nga tuig hasta pa man sa 31. So sa January ang tanan nga department heads nga way award patindugon ta di sa tunga kag pa isa-isahon ta sila hambal kung ano plano nila sa ila department sa dason nga tuig. Momot Trump na batian nato ang nanging pahayag man ni Mayor Jerry Treñas kasunod sang mga pila ka awards nga tinabaton sa syudad ang recently iningali ang sa may Malacanang mismo nga ginkantoan ni Mayor Jerry Treñas ang iBike program so far Bombo Champ nakasulod kaya isa sa mga top 10 nga nakatagan sang award mismo ni President Bongbong Marcos Bombo Champ. Alright, kung gusto nyo gid man nga mag-prosper kag mas mangin progresibo ang syudad sa Iloilo, hindi dapat iya magsalig ang mga department head sa ila sining mga tinawo or magtinamad or mag-uyaya. Dapat lead by example sila. Bombo Angel, hindi bot silingon nga department head ka, ang opisina alas 8, alas 9 ka na yaw kon alas 10 ka na maabot. Hindi mo na. Libot silingon niya nga department head ka or bisan assistant department head ka, ang takop sang opisina is 5 o'clock. Last 3 mo lang imo iya, ato ka na sa imo balay or sa diin-diin ka na yang diin-diin ka na yang buho-buho nagapanuot-suot or diin ka na yang kapihan yang nagaini standby. No, kag dapat trabaho ka man eh. Hindi lang niya 15-30 kag ang Christmas bonus kag 13th month pay ang bantayan mo. Dapat trabaho ka gid. No? Pero hindi man siling iya nga magtrabaho ka nga do permi ka lang ga sala-sala. May mga trabaho man iya Bombo Angel nga ang pang-isa ka semana sarang iya matrabahuan 1 or 2 kadlaw mo. Tihayon-hayon ka na iya kag dito medyo ano ka na lang amend or revise ka na lang dira sa mga lubrahon mo sa mga nabilin sin may nadlaw sang workdays. Not necessarily nga dolamugo na tsura mo para lamang iya nga mapatihan nga nagtatrabaho ka. Umo Angel? Amo na ganibang mo sa panghambal man ni Mayor Jerry Treñas nga ang dapat sa iralong gid ang sense of urgency kaya may times ang Trump nga amo ka ng Mayor nga hindi na mabatsagan niya sila nagali kabulan nga naglilipas tapos ang goal di o kunang dapat ubrahon ti wala pa bala ng tapos so far mo Trump kaya mo nang dimensionar ni Mayor Jerry Treñas nga dapat ang sense of urgency dapat i-maintain gid ina kag i-practice sa mga department heads so kung nagkalain-lain na departamento at the same time si ang mga empleyado man Bombo Trump. All right. Ini si Bombo Angel Pichuliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kina Bombo Angel Tan. Kag isa sa mga pamatod yang isa ka department head or isa ka opisyal sa gobyerno nagaubra kag nagatungod sa iya sining trabaho kung may mga concern, may mga palamangkutanon ang katapos ang media, gilayon sila nga nagasabat, hapos sila labuton. Kay man, nagapati kita, kag rule of thumb ini, nga, kung ang isa abi iya ka departamento sa aton sini nga mga kabombo, ang department head dira nagatrabaho o kung wala, mabalaan mo lang ina kung pamangkuton mo. Kag, why kami driyak? Kapin pagin ang bumuanay, suntod rin sa Bombo Radio?
Why kami diri nagabaton sang ano habi kay bumbot sa way kunanad media mo? Buki lang na yung way manage media. Hindi ka man guro buki, di ba? Di ba? Oh? Ini napatuhoy naton tanan. Ginapatuhoy ko ini sa tanan nga mga opisyal sa gobyerno, department head of offices. Ang taong away manage media buki. It's either buki or why siya nagatungod sa iya sining nga trabaho. Kay kung ginatungdan nimong imo sining nga trabaho, hindi iya time in kag time out ang imo sining nabantayan, bisa nagahuragok ikaw, pukawon ikaw kag pamangkuton, balaan mo kung anong sabat, balaan mo kung anong imo sining imuon. Kung may problema, mahibaluan mo kung paano inahatagan sang solusyon. Ti isa ina ka pamagi agud nga mahibaluan kung bala nagatrabaho kabalo sang trabaho ya ang isa iya ka head of office or isa ka department head for that matter. Hindi ko na pag-isa-isahon, pero Mayor Jerry Treña, sir, damo dira sa mga department head mo nga buki. It's either buki or why gidya gani nagatrabaho kag nagasalig lang sa imo. Damo na trabaho sa alkaldeta, pating pagsabat sa concern regarding iya sa imo siniya nga departamento, yatag mo pa sa alkalde. Di ko mag-amo malanda. Resign ka lang sa pwesto mo da. Kung hindi ka lang katungod sa trabaho mo sa department head, resign ka sa pwesto mo. Kay waaya sang lugar sa city government sang Salaguron. Kuriit lang unigo ka. Di ba? Mula nang gina-remind na dira sa aton sini nga mga kabumbo. Sa mga head of offices, department heads, hindi lang kay sa syudad sa Iloilo, kundi sa bilog na iya nga talatapan sang gobyerno. Gaya nyo man hustisya ang ginabato ninyo iya nga sweldo, kagang hustisya is palabuton sini nga amakon yung mga bonuses inyo dira. And speaking of bonuses, na-remind naman ako sa mga taga-MIWD sa Unabla. 13th month, 14th month, 15th month. Hamakon mo na nga mga PPP la. May mga grocery allowance pa, iho di carbon ya. Lungion mo ang tornilyo sa gripo mo. Ang mabatian mo, gabi. Ika batas kasi na banwa. Kung ako ya, hindi akon pinangabudlayan, why ko nangabudlay? Mabaton lang ko? Hindi ko ya kabatas na ngay bakal ko pagkaon kay pagkaon ko sa pamilya ko. Pinangabudlayan si iban sining tawo. Tapos ikaw ya hayon-hayon lang da. Why may gabantay, hurago ka lang? Ako huragok man ko, engineer, di ba? Kung isa ka na bation mo na sa tek. Hindi ginapayom-yom. Tanga mo 33 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Kaso batok sa soldado, ngimbolbado sa kinagamo sa syudad sa Pasay, sa Sabado sini nga adlaw, pista to sa glalana mo. Te may natabo nga kinagamo. Isa patay. Natalana na ngay pasaka ang kaso subong sining adlaw. Lakip na diri ang identity sang napatay sa encounter to bla sa may banwa sa Igbaras. Nakilala na. Kag affidavit sang judicial affidavit sang iloy ni Floyd Fernandez. Patpato naton
sang nag-engage gali ni sila sa milk tea business, gin fire out ni JP kag ni Floyd si Jevron kay may mga pilferage kuno sa stocks. Ang investment ni Floyd sa istansya business 3.7 million pesos. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o putson sang maayo ang mga pagkaon, agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. J. Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ng isaudto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa kay Bombo Charizo Magpao. May kantanan sa pagpasaka sang kaso batok iya sa imbolbado nga soldado sa kinagamo dito siya sa may syudad sa Pasig, partikularmente sa barangay Aglalana, nga kung sa din ginkamatay sang isa ka biktima kag ginkapila sang tatlo ka iban pa. Anong kaso ipasaka sinadri? Bombo Chari sa report, please kami. Natalana na nga pasakaan sang kaso subong adlaw ang mag-utod nga palumar ini may kaangtanan sa kinagamo sa may barangay Aglalana sa syudad sang Pasig sa tunga sang pamilya Palumar kag Palumaria sa pagselebrar sini sang kapistahan sang nasambit nga barangay sang Sabado, Nobyembre 26. So sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, pagapasakaan sang kaso nga homicide kag tatlo ka count sang frustrated homicide ang mag-utod nga Palumar. Una diri si Staff Sergeant Razel Palumar, 45 anyos ini siya kag miyembro ini siya sang 61st Infantry Battalion sang Philippine Army kag residente ini siya sang barangay Daan Banwa sa Tapas, Capiz. Ang iyaman nga utod amo ang pagapasakaan man sang kaso si Ronald Palumar, 41 anyos, kaga residente ini sang nasambit nga barangay, kag umagad man sang barangay kapitan nga si punong barangay Raymond Gonzales sang barangay Aglalana sa syudad sang Pasig. Ang ila sini nga biktima amo ang apat ka bilog, si ang una diri si Greg Palumaria Sr. kung sa diin amo gid ni siya ang napatay gid, nag-obra ini siya sa plantasyon sang Tubo, 50 anyos, kaga residente man sa nasambit nga barangay. Patay ini siya tuga sang pagbuno ni Ronald Palumar, ang isa sa mag-utod nga suspect. 5 ka buno Bombo Champ, isa sa pusod, 2 sa sulok-sulok, isa sa dughan kag isa sa puwak. Ang tatlo naman ka mga biktima amo ang lunsay may mga igo ni sang armas luthang sa nagkalain-lain nga parte sang ilang lawas. Si Greg Palumaria Jr., 22 anyos, kag si Mark Palumaria 30 anyos ini siya, kag ang kabataan ini sila ni Greg Palumaria Sr. nga amo ang napatay nga biktima. Ang isa naman kapilason amo ang minor de edad pa, kaga 17 anyos, kaga parente man sang Palumaria ni nga pamilya. So sa una na ni nga daan nga investigasyon sang kapulisan, ang mga biktima suno sa investigasyon sang Pasig City Police Station amo ang una nga nagkadto sa balay ni Ronald Palumar. Kaga may mga dala kuno ini sila nga kahoy kag ginkompronta ini si Ronald Palumar hasta nga ti binaisay ini sila kag sa amo man nga tion bangod fiesta sa nasambit nga barangay, ara man ang utod ni Ronald Palumar nga si Staff Sergeant Razel Palumar sa balay sang iya nga utod ni para mamiesta. Kag ang ining soldado amo ang gin-inform samtang nagapanyaga nga amo na to ang natabo sa iya nga manghod nga ti may pagpinikutay na kagagin pulihan na. Suno man sa investigasyon ining iya nga manghod amo nga nagkadto man ining soldado sa komosyon kag gindepensahan ang iya sini nga manghod paagi sa pagtiro sa tatlo sini ka mga biktima. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio diri kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, ang Chief of Police sang Pasig City Police Station. Sunod lang mapan nato ng kaso kung homicide, ma'am, kag tatlo ka frustrated homicide sa magutod, ma'am, nga Palumar. Pwede klaruhon naton ano gani sa liwat ang natabo kag sino ining mga biktima nila, sir? Ang shooting incident dito sa Barangay Aglalana sang Sabado. So kung sa din ang Palumaria family Palumar nga kumusyon, tapos nga binaisal dira mismo sa mga lapito sa usaran sa mga Palumar may pista dito. So kumusyon sila kag nagsulta sa nagrambol sila. So according sa Palumar, nayara nga mo din ulit kay ginanot sa yaw manghod. Kagin ba pulihan sa way nga gin tiro niya ang
tatlo tanan ka persona nga mga palumarya. Sir, ano ni ang pilas gani nga naagom sa nga aton nga biktima, sir? Sa buwan din siyang napatay, si Greg Palomar Sr., si Greg Palomar Jr., gunshot wound, si Mark Palomar, gunshot wound, si Rolly Cadalso, gunshot wound. Sir, ano ning statement subong sa nga Philippine Army parte dira naka-contact na ang Philippine Army? Ma'am, at siyempre gusto naman kasi lang atabangon sa Subsergeant Palumarang Yakaso. Sir, klaruhon ta lang ang gingamit gani nga armas sang aton nga suspect, sir. Armas sang ano ini, sir? Ay po, balo to, mang issue din siya nga glock nga naninigay na. Kay armas sang army, gid man ini, sir? Yes, ma'am. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, ang Chief of Police sang Pasig City Police Station. So, Bombo Champ ang gingamit ni nga armas sang soldado, amo ang kalibre 9mm Glock pistol ini siya, kaga suno diri service firearm ini nga gin-issue man sang Philippine Army. So sa subong naghambal man ang Philippine Army kay nagpakigangot na ini sa Pasig City Police Station nga pagaatubangon gid sang soldado ang iya sini nga kaso, kagti sa subong ang tatlo ka biktima amo ang padayon man nga ginadapatan sang nagakaigo nga bulong. Kay iti kumatian mo lang ang ulang taon ta sa mga comments bala sang iban sini taga Pasi, iban kilala ang pamilya Palumarya, iban kilala ang pamilya Palomar. May duha ka bersyon eh. Ang unang bersyon nga ti ginlambatan kuno ang pamilya Palumarya. Ang bersyon naman niya sang piyak nga ti ginsulong sa pamilya Palumarya ang pamilya Palomar. Ugaling kiti ini sila may madaan nga hiligutan gali Bombo Chari mo. Sa ton sini makabombo, di ba? Kag ang mas nakahibalo sila diri si Kapitan. Kay ti do ang bata ni Kap na pangasawa sang isa sa mga Palomar, ang manghod, Bombo Chari ko magsala. Ining si Ronald Palomar Bombo Champ, umagad ina siya ni punong Barangay Gonzales sang Barangay Aglalana mong si amo ina kung pamatian ta ang version niya sang pamilya Palumarya, masuno niya sa ila sa investigasyon mani sa Pasig City Police Station nga ang pamilya Palumarya si Greg Palumarya Jr. amo ni siyang isa sa mga biktima, upod ang iya abyan nga si Leomar Fernandez kag si Reggie Lacson sakay ni sang ilang motorsiklo, naglabay ini sila sa atubang sang balay ni Ronald Palomar sang isa sa mga suspect. So ginlambatan kuno ini sila base sa ila panaysayon, ginlambatan sila ni Ronald Palomar. So ang isa ni abyan ni Greg Palumarya Jr. nga si Fernandez amo ang nagdalagan kaga nanugid ni sa pamilya Palumarya nga ginlambatan naman sila ni Ronald Palomar. So dito nagakadto si Greg Palumarya Sr. atong napatay nga biktima, si Mark Palumarya nga utod man ni Greg Palumarya Jr. kagang isa pa gito ka minor de edad nila nga paryente amo ang nagkadto dito kay ginlambatan ining ila nga himata kag dito na nagpukutay kaga dito naman ya nabalaan na sa nga soldado nga suno sa nag-inform sa iya ginapulihan na ya kastigo ang iya sini nga manghod nga si Ronald Palomar. All right, sige. Ini si Bombo Chari Delia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Irilo, basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao. Subong nga tion nagapamati ang magtimbang sini nga pamilya. Why na kuntani ni dapat sang basulon pa or kung ano dira. Pero dapat sadto pa lang nga daan aktuhan na ni sa mga barangay opisyal. Hilabi pa imbolbado ti ang isa sa mga tapik sa punong barangay sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung sadto pa lang nga daan, narisolba na ini, nahusay na kung ano man to ang ginhalinan or gintunaan sa ila sini iya nga kaugot sa isa kag isa, why na kung tani naglabot sa tsimpo nga irinaway pa kang naglabot iya nga minaula sini nga dugo or
ginbawian sang kabuhi. Kay bisan ano kagamay sang bagay nga ginaawayan sang tagsa sini ka magkasilingan, kung hindi ina matapna kag marisolbar sang timprano pa, nagadako ina nga nagadako. Dugangan paginabi nga ti kon ipahanugot sang sirkumstansya nga sa kainiton sang imo sining nga ulo, yara ka pa sa impluensya sa makaulubog sining ilimnon. Hindi mo na makontrolar kag lain na yung dalagan sa imo sining nga paminsaron. Amo na nga nagakadapat iyang kung mayara sang konflikto sa duha sini ka pamilya sa mas labing madali nga panahon dapat resolbaron na ini. Kung hindi masarangan sang barangay opisyales, idangop sa kapulisan. Kag maluoy ka mo sa mga kapulisan, di man ka mo magtinamad. Kag mahambal nga, sos, kagamay sa nagadiferensya, husayan yung landas barangay, hindi man na pag-idangop sa pulis. Kung masarangan man sa mga barangay opisyal, kag bilang barangay official, hindi ko mo tani iya take sides. Kag kung hindi ka paiway, kung hindi ikaw ka paiway, itugyan sa iban sini nga mga barangay official nga maghusay sila. Kag hindi ikaw magpasilabot, kay manti, pamilya mo ina or asawa sa bata mo or whatsoever, dira nga may relasyon ka mo. Para nga malikawan naton ang uring-uring kag ang dugang-dugang sugpon-sugpon istorya nga baw ining opisyal na mo ni tigaapin isa kaya mo sini mo sadto. Dapat mangin fair kag sa nasiling tana laputon naton ang kahusayan sa problema. Kag pananglitan niya nga mahusayan ang problema, ti pangabayon man niya magtimbang sini nga pamilya nga hindi nasagad kaligat yaranay. Ligat charlay nang may okasyon to spiyak, ti pinandar sang tunog-tunog sini nga sound system, mauwang dira. Ti reklamo to ya ang pamilya nga daw may kaugot si sino muna may inaway. Ilinaway na yun sulbaron mo naman. Pagsulbar, pagadason sini mga binulan, may okasyon naman ning piyak ka pamilya, ti natural, mas kinasadya sila, uwang man to sila, tulong-tulong man nila sound. Reklamo naman tong piyak. Ti kung hindi pag-aktuhan sa mga barangay official, sang polis, galawig. Nagainit ang sitwasyon. Kaya makon mo sina, pista kung tani, kalipay ka mo kay tingob inyo sining pamilya, mga paryente nyo, nagikan pa sa iban sining lugar, makantudram bisita sinyo, kung kaon ka mo, istorya ka mo pangabuhi. Labot yes punto yat, may kinagamo, napatyan pa, di ba? Waay sang kayuhan nga madulot sini iya ang konflikto o kon inaway. Amo nang tandaan nyo, luha gilamang ang matubod kag dugo. Na muna gani ambal naton sa mas temprano pa dapat sulbaron kung ano man ang mga konflikto dira. Kati why naman sang likawan dira sa iban kay ti kamo mo lang dayang nagatinubangay halos matagsa kada adlaw. Hina akon ko internet guro bumbo Brinan, engineer. Ga utod-utod ko aw. Hina tada pitla bumbot man. Hindi nga akong internet yun na. Seriously speaking, dapat na mga kasubong sina iya. No? Amo nang pinakanami sina dira nga sarang nga mahimo sini siguro sang mga barangay official nga husayon. Bisan magamay lang nga, jutay nga bagay nga ginabaisan sa barangay, husayon pa lang sa amo sila nga level para nga hindi na maglawig kag hindi na magdako ang konflikto. 54 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Check ko this time si Bomboria Mumblan. Sino to ang miyembro sa New People's Army nga natumod na ang iya sininga pagkakilala or identity now
nga napatay sa sining encounter nga nagaluntad sa tunga iya sang Philippine Army kag New People's Army dito iya sa may banwa sa Igbaras, Iloilo. Ha? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kag ano na ang latest information diri sa aton man sini nga mga otoridad. 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa pagpalayag sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Bombo Ria sa report, please come in. Bombo Cham, ginkumpirma na sa Philippine Army nga katapos sa New People's Army ang lalaki nga napatay sa enkwentro nga nagluntad sa barangay Tigbanaba. Squad 1, Suyak Platoon, Southern Front Committee Rion Ranay, kag ginapamunuan ini ni June Capio. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Rodel Pasion, hepe sa Igbaras Municipal Police Station, iya ginpahayag nga 5 na katuig nga wala nakapauli sa ilabalay si Costas. Ay naman ang sandig sa kumpirmasyon sa iya nga partner nga ginapatian si Lucia sa Bombo Cham. Suno kay Pasion, ginapahayag nga hindi magdubo sa pulo ka mga rebelde ang ilan na enkwentro kung sa diin lakip na diri si Costas. Nagdugay naman sunod sa ratungdan sa 20 minutos ang baylohan na isang lupok sa magkatuhay nga bahin. Na-recover naman sa crime scene ang duwa ka M16A1 rifles, AK-47 rifle, isa ka M203 grenade launcher, isa ka rifle grenade, mga bala, kag improvised explosive device para Fernaya. Para sa dugang kag kompleto nga detalye aton pamatian na si Police Lieutenant Rodel Pasion. Kwento sama mo, Costas, 47 years old, taga Barangay Dalihi, Miagaw, Iloilo, ma'am. Bali, positively identified ni siya sa iyang partner, nga si Ma'am Lucia. Amo tong iyang kinagkato sila sa station, amo tong adlaw gid puro gabi na, do mga 11 siguro to sa gabi. Amo tong pagkato nila 11:38. Estimate sir, mga pila na siya ka tuig upod sa New People's Army, sir? According to sa mata, 5 years ko nung nadula mo. Ma'am. Ang ano sa lawas niya, sir, sa di ng igo? Sa ulo to ang iyang igo, pero ang ano gid siguro ang report gid siguro ang insakto gid ara sa suko kay sila man to ang nag-process sang lawas kagati isang crime scene man sang insidente dito sa babaw. Update sir sa iba niya pa nga kaupdanan, sir. Hindi kami sina ma'am kahambal iti ang siguro ang mas mayo gid siguro nga makakuan sina info na mas mayo gid siguro nga ang pagalinan sa sinangin po siguro sa ano naton sa counterpart nato sa Philippine Army, ma'am. Kay mo lang to ang among to pagkadto is security mo lang to kagati ang upod sa Soko to. Sa gihapon sir, may mga checkpoint ang Igbaras Municipal Police Station. Continuous man na, ma'am. Continuous man na, ma'am. Everyday, ma'am, may scheduled checkpoint kita, ma'am. Alright. Ano ni sa subong ang inyong mensahe panugyan sa Igbaras Municipal Police Station kung mga kapulisan nun, sir, regarding sa mga nag-surface, mga rebelde, sir? Siguro ang kabay nga ang mga nagakalatabo sa aton sa palibot naton mangin at butang tani agud nga mabuksan ang mata naton sa kamatuoran nga hindi man tanan nga gamo mugin na ang solusyon kag sabat sa problema. So siguro mas maayo siguro nga istoryahan kag mabuligay na lang gid instead nga kontra ng isa kag isa to muna man na siguro, ma'am, kag di along kag God bless mo gina siguro ang makabulig sa aton ng pagmamuyo kag pagpati nato sa Ginoo, ma'am. Muna na siguro, ma'am. In kaso sir nga mag-surrender biyang isa ka katapo sang New People's Army, ano ni ang maubra sang gobyerno kang sang kapulisan agud no mahatagan sila sang bag-o mga buhi, sir? Bali, ma'am, may programa, ma'am, ang aton gobyerno amo na siyang iklip
na may mga assistance na mga ginatag. So kung luyag sila nga magsungka, pwede sila makakadto diri sa among personal kiti sigurado nga sikreto yan at confidential ang ilawan. Kung naman ang assistance nga ti para sa ila nga ihatag isang gobyerno ti willing kami man nga magabuli kag mag-assist ka upod sa Philippine Army kung mo yung panang kaso. Bobo Cham, no? Nabatian natin si Police Lieutenant Rodel Pasion. All right. Ini si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Ria Mumblan. Di sa aton sini nga mga kabumbo. Amo ni ang isa man sa mga panawagan kanina ton sa aton sini mautod nga yara karon niya si babaw sa bukid. Yara sa hublag nga kung gusto niya mga buhi isang normal kag mangin malinong kag matawhay, balik loob na kamo sa gobyerno. Ngayang gobyerno ta duha ka tawag siya, duha ka pala, duha ka kamot ang nagadupa nga magbaton sa inyo. May livelihood pa kamo sini nga pagbatunon para nga makaumpisa kamo sa pagpangabuhi isang normal sa aton sini matag palamati. 1 minuto na kaligad sa takna sini nga las 2. Diri karon aton sini nga patpaton ang judicial affidavit sang Iloy ni Floyd Fernandez. Siguro lakawan na nato ng iban sini nga mga bahin diri kag diri kita iya madiritso banwa, no? Sa mga punto kung sa diin nahibaluan sang Iloy tuhoy sa negosyo sining mga mag-abyan sa aton sinimatag palamati kag tingin plastar man diri kon anong dugang pagin sininiya nga ideya sa mga pagkagkilala sa mga abyan or imbolbado abi sa nasambit sining Estancia massacre, just like JP Bosque, Mark Libaw, and the lone survivor turned suspect Jevron Parohinog sa aton sinikaron iya nga mga tag palamati diri kita sa question number 13, no? Sang nakaabot na ang Iloy ni Floyd Fernandez dito iya sa may Estancia PNP. Yang pamangkot sina diri banwa, amo sini. Can you please narrate what happened after you arrived at the Estancia police station? Ang sabat diri, yes sir, I went inside the police station and talked to Police Staff Sergeant Jason Intersigo, investigator. He then informed me that Floyd was involved in a shooting incident in Estancia. The police investigator explained to me the events that led to the death of Floyd. Allegedly, Floyd was shot to death while running to escape his attackers in Barangay Villapanian, Estancia, Iloilo. I learned from the police investigator that 2 of Floyd's companions were also shot to death, namely JP and Mark, and that their driver, Jevron, was the lone survivor and is in their custody. I then requested to the police investigator if I could talk to Jevron, but he told me that he was still under investigation. The police investigator then told me that Floyd's cadaver was taken to the hospital but later transferred to the Balida Funeral Homes in Batad, Iloilo. I then asked the police officer if I could have Floyd's cellular phone, but was told that they could not give it back since it is an evidence investigation. I inquired from the police officer what were the requirements to bring Floyd's cadaver back. The police officer then told me that Floyd's cadaver had to undergo paraffin testing and autopsy before nga ibalik sa pamilya. Namangkot na yun ang Iloy sa police officer, no? Ang kung pwede na siya magkabiya sa police station kag magpadulong sa funeral homes, no? Agod nga ara na to kuno ang sumo funeral car sa Balida Funeral Homes. Question number 14. I-translate ko lang sa Ilonggo siguro para mas mayo. Kilala mo si Jevron personally? Sabat, oo, kilala ko, pinaagi sa akon nga bata nga si Floyd. Ginhambalan siya kuno ni Floyd nga si Jevron, classmate niya during elementary. Kagsang tuig 2015, sa madumduman lang kuno sang Iloy, isa kagabi, gindala ni Floyd si Jevron sa Ilabalay.
Naghatag pa kuno gani ining iloy ni Jevron sang do keychain niya nga halin sa Singapore kay daw ginakabig niya na ini kasubong sang iya sini iya nga kaugalingon nga anak. Dugang pa sang iloy sang tuig 2018 si JP, si Veronica kag si Floyd kag may Francine pa diri nga pangalan nga na-mentionar nagpadulong sa Taiwan agod nga mag-training para nga mag-formulate sang mixture sa paghimo sang milk tea. Kag pagbalik nila diri sa Iloilo, nag-umpisa na sila sang business nga milk tea. Si Jevron naging business partner ni JP kag ni Floyd. Now, ang MLKT sa aton sini nga mga kabombo, amo na ni siya ang ila sini nga naging negosyo. Ti nakita man siguro ninyo sa aton sini mga kabombo diri sa syudad sa Iloilo and even sa iban sini nga mga kabanwanan kung anong pagdako sang nasambit sining milk tea business. Now, kung sa dinti, kumbuya diri sa Jevron, JP, and Floyd. Business was expanding every month. Pero sang nag-conduct sila kuno sang inventory, some of their stocks were missing. May mga nagakaladula nga stocks. Pamangkot sa investigador, ano pagid? So when they could not tolerate the occasion of pilferage upon the stocks, ginpahalin nila si Jevron sa ila siniiya nga circle of business sa MLKT particularly. Ginsaylo Manila ang ila siniiya nga stock sa bag-o nga warehouse diri sa distrito sang Lapas nga ginapanag-iyahan sang isa man ka negosyante. Thereafter to, si Jevron kuno nag-put up man sang iya nga business nga may pangalan diri nga T-Express. Ginpapangalan niya lang sa iban sini iya nga tawo. Ang ingredients suno sa iloy pariyo gid sa kung anong ingredients kay gingamit sang milk tea business ni JP kag ni Floyd. Gindinay kuno ini ni Jevron nga siya ang nagapanag-iya, but later on bangod na slip of the tongue kunong isa sa mga business partner ni Jevron, gintuad sini or nahambal sini nga upod sila nga duwa diri ni Jevron. Pero ang T-Express sa aton sini nga mga kabombo ang wala naglawig. Dugang nga mga pamangkot, what happened next after the T-Express was closed, if any? Si Jevron kuno wala na gid sang business nga iya. That is why nga nag-propose ini siya sang another business sa kay Floyd kag kay JP. Kag didto sila nagkitaay sa balay ni JP sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Do you know about the proposal of Jevron? Sabat, Jevron proposed that JP for the fishing vessel. Si Floyd naman, amo iyang ma-finance sang vessel, kag si Jevron, amo iya ang sa fishing brokerage o kon komisyonan. Jevron made them believe nga there is a fast return of investment of this kind of business. This was cause Floyd's withdrawal from his business in Cara Builders as one of the owners. Dugang, question number 9, what else, if any? Siling niya, sometimes when their group, JP, Floyd, and Jevron, magpadulong kuno sa istansya Iloilo, nagadrop by ini sila sa balay to day Floyd, antes nga magbalik diri sa Iloilo, kag nagadala sang priska nga isda nga nagahalin sa kay certain Imbong, the father of Jevron. He came to my house thrice along with Floyd and JP. Also, first was on my birthday. Second was sometime in May 2022. And the third, sometime in July. He was a personality of being aloof, secretive, and observant. After you left Estancia Police Station, can you please reveal what happened? Yes, sir. Mga 11:11 sa aga, amo man nga adlaw,
Nag-abot siya kuno sa Balida Funeral Parlor, nakita itong 3 ka bangkay. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang nanotisyaran pagid sang Iloy sa aton sinamatag Palomatido, nagasanto man ni sa ginplastar ta sang early stage sang investigation bala. Now, nga kung tingin ang balta to, si Floyd hindi mahilig sang fitting nga bayo or body fit nga bayo, pero sang naabtan to siya sang Iloy niya, sandig diri sa affidavit, sa aton sini mga kabumbo, ang bayo iya lain na, fitting na. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, I also noticed that t-shirt that he was wearing was too tight and short for him. And I believe that his shirt was changed to a clothing which does not belong to him because the shirt has torn and thread on the neck portion with the dithering in addition. Wala sang blood stains sa t-shirt. Ang nanotisyaran niya pagid nga ang entry sang bullet holes sa t-shirt did not have any blood stains and appeared to be dry and clean. On the contrary, the bullet entry holes seem to have been punctured by a blunt object to make it appear the bullet passed through sa mga buho ngadto. No? Kag may hubag sa liog ni Floyd. Ngano kasubong naging kuga siya sa left sa aton sini mga kabumbo. Jevron then claimed that he went back for Floyd, who was still breathing. Jevron tried to revive Floyd, who apologized to him with teary eyes. Jevron then saw someone approaching with a light. He saw the firearm of Floyd. He then picked up the said firearm of Floyd kagin balik sa glove compartment sa Isuzu MU-X. Ginpamangkot siya kung nabalaan sang Iloy nga may ginahuptan si Floyd nga armas. Ang baldiri, wala ang nabalaan ko lang iya. Wala ko nagapanugot nga magposes siya sang deadly weapon. Kag ang interes ng bata iya kuno is traveling, motor trail biking, racing pet dogs, kag naga-workout sa gym upod sa kay JP. No? Ano pagid? Question number 32. I asked Jevron about the investment of Floyd's to him. Since he was gone, I decided to tell him that I am going to pull out all of the investments of Floyd from him because I do not have time to go to Estancia to collect the proceeds and the interests. Then Jevron answered nga ang investment kuno ni Floyd ang naglapot na sa masobra 3,007,000 pesos. Sa aton sini nga mga kabumbo. Do you have any knowledge about the other suspect aside from Jevron you have mentioned in this affidavit? Ang hambalya, yes sir. I came to know based on the police investigation report about the involvements to the shooting incident which transpired in the wee hours of September 14 in Barangay Villa Panian, Estancia, Iloilo. Kagaway na sang iban sini nga further question diri sa aton sini nga mga kabombo. Now, ang pasunod sini naton nga pagpresentar diri sa dugang nga mga affidavit sa aton sini mga kabombo, no? Ang kung paano na angot si Michael Quiachon, Michael Porras, kag si Vincent Llamado, kag subong man ang judicial affidavit ni Jevron Paruhinog. Bantayan ina sa iban Sinmanusi Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco, Homer Gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ang oras
Bombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang naga-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kung computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig.
ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot. Pagiging sa intanan, mga beautiful people ng mga kabombo naton. Hello, good morning. Good afternoon. Joke lang. Welcome sa kahapon lamang program. Lunes na kita nga edisyon. Hala, ilang kembot na lang. December na. Pila na lang kapag pangapi-api kadaaga. Disyembre na. So hello and good afternoon good sa inyo. I know ara na naman kamo dira because you are looking forward nga makabati na naman sa mga very exciting nga mga stories nga gina-share diri sa aton nga mga letter senders nga ginapasalamatan gid naton, and I would want to include you nga isa sa akon nga pagapasalamatan because you are also going to share your own story. Gani, join ka na. Share na yung mga istorya. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat mo na, ipadala na dayon. Sa kahapon lamang program, DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ini si Tita Regine sa Monday edition sa sininga palatuntunan November 28, 2022. Sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ko gani, pila na lang kapag pangape, kadaaga. Disyembre na. It's 27 days to go before Christmas. Mga kabombo, kag-ari naman, para sa aton nga palatuntunan kahapon lamang, ang aton nga ambahanon nga iga-share sa inyo tanan. From the Bombo Music Festival, nagikan kay Steven Nicole Pedro. Hanggang kaibigan, good afternoon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko mga limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa'kin ng mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin lang sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko.
kita. Oh, di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na. Pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya na kung na-friend zone kita. Wait, mahimo, ano? Hanggang Kaibigan by Stephen Nicole Pedro. Such a very nice song. And I dedicate that tanan para sa inyo, mga kabombo. Nga ara nagid, kag all settled in na, kag nagahulat na lang sa ating pagsugod basa sa makasaysayan diri. And so again, I welcome you all. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ari na ang ato nga first story. And I hope okay lang gid sa iya, no? Actually, November 25 tani ang iya nga request. But since hindi pwede, huwag gid dalabutan. So, I am pretty sure. Okay lang man kay Breeze sang Barotac. Breeze, good afternoon gid sa imo. Suguran ko basang imo nga sulat. Mga kabombo ang iya nga letter diri. Nagkasiling, Dear Tita Regine. Hello, Tita. It's nice to be back. Kag tani, hindi ka magsawa sang basa sang akong mga life experiences. Kay ako yata, as long as may ara ako mga stories, tuig-tuig or bulan-bulan, mapadala ako Tani, hindi ka gid matak-an basa. Sige, I'm telling you, never gid. Never. No way. So before ako mag-start sa akong another story subunga, kahapon na nun, ginatami ako anay ikaw sang maayong hapon gid. Kag I am wishing that everything is good. Ginatami ako man ang tanan ng mga listeners and viewers, including ang mga marites. Present, mga marites dira, mga friends naton. Tita Regine, bali ma-start ako sa nagasakay na ako sa barko. So lalaki, ining aton nga letter senders. Letter sender, si Breeze. Yes, tita. Inchakto ang imo ginaisip. Isa ako ka seafarer or seaman. So, 2019, Tita Regine, nagsampa ako sa barko, bali ika-7th time ko na nga assigned sa Panamax vessel. Nagsampa ako sa Weihai, China. Kag ika-4th time ko na as an officer. Bale, sa dry dock ako nagsampa, tita. So, siguro bala naman sang kapwa ako seaman kung ano kabudlay sa dry dock. Kaya syempre time naman para mag-beautify sang vessel. Kagon ka isa, naga-change mga papeles. Kagaya right ship, kag kung ano-ano pa nga mga inspections. Kaya siguro tita, para makatipid. Kay gusto nila, I give my all. Hindi sila sang one step at a time. So, hagardo versus agid ang mga person, tita. Ti ang dry dock, naga-last 1 month or even 2 months. Depende sa kalayuhon or problema sang barko. Kaso, magtapos tita, worth it man kay dollar bills and drop some money naman ang nasa isip. Haha. Ang good thing lang tita, makalagaw ka mo kay ti syempre, sa aga lang ang work. Ti, I got the chance nga maka-explore kag makawalwal sa Great Wall of China. Wow! Nagsaka ako sa Great Wall, nag-night shopping, nagkaon mga exotic foods like pagong, palaka, kag kung ano pa nga mga ulod-ulod.
Kay bisan daw hindi ko matulon ta, ay ginkaya ko gid. Kay hambal sang amo nga kapitan, kag Greek superintendent, ang makaubos, $200 ang price. Uy, kadako. So, tita, bisan, gadun landul na ako sang cultured bukan nga ulod. Tulon ko ta. Kag syempre, kiti palaban ako ta. Second place lang ako. Kag $100 lang. Kay man, Tita Regine, kung may pangangailangan ako, ang isa ko kaupod, yun ang first place, mas matindi ang pangangailangan niya. Kay grabe siya yata, kaysa naghambal pa lang, nga ready siya, gambal pa lang nga ready, ay siya yan, nagaduom na ulod. Pasensya daan sa mga nagkakalaon. But of course, you know, no, nga ginakaon na ini siya, one of the exotic foods yung ginakabig. So after sa pa-contest ni Mayor, nag-continue kami sa Great Wall, Bauta. Ang experience ko nami gid, kay satisfying gid. Kaso, kapoy-kapoy, kag nalapukan gid ako ta. Kay sinuman na ibala batas mo nga masaka, kaya sa taas nga bukid, mabuts? Hay, ako na-inform tita. Maayo lang ang magpa-descend naga-cable car na. So, easy on me naman para sa amon. After namon dry dock, tita nagabiyahe na kami, tapos ang amon destination, Indonesia sa Jakarta, Tabuneo, kag Surabaya. Coal amon karga, discharge sa Yeosu, South Korea. From salamat malam kag salamat pagi to anyong sayo, anyo yung haseyo. Barang ko lano ko dasigon mo anyong sayo. Okay. So namin natani ang amon biyahe tita. Kaso February 2020. Sang ara kami sa Indonesia, nag-start na restrict ang mga ports. Kag nag-start naman lockdown, kag closed borders kay tungod sa COVID-19. Kag pati ang mga crew changes canceled. Kay ang mga countries total lockdown. Bow, Tita Regine. Gustohon man namon magpauli, kaso hindi gid pwede. Abi mo tita, naglawig ako sang 14 months sa barko. Nga kung tani, 11 months lang ang kontrata ko. Kaso, la ako mahimo. Kay kasagsagan sang COVID-19. Kag isa pa, ang mga countries nga nabiyahian namon, nasa hotspot list sang World Health Organization. Kay ang China kag Indonesia, belong sa mga countries nga mataas sa mga COVID-19 kag vitamins, pero wala kami mahimo kay COVID. Tuloy ang biyahe. Contactless ang mga transactions. Isolate 14 days sa Anchorage kag sang katerbang swab tests, Tita Reg. Tapos challenge pagit kay sa iba namon nga fleet may nagakapatay pata. Almost a month nga ang patay ara lang sa reefer, Tita Regine, nabutang sa body bag kag gina-frozen para di magbaho kag ma-decompose. Kabudlay, tita. Hindi sila makatulog mayad kay syempre may patay. Hindi man nila mapapanaog sa mga ports nga ilan na dungkaan kay COVID. Wala sa may mabaton nga puerto. Halin sila Brazil, Tita Regine, napatay sa kalagitnaan sa South Atlantic Ocean. Tita Reg, nag-request medevac kag helicopter, kaso wala man response. Nag-try ipapanaog ang bangkay sa Reunion Island sa Indian Ocean kag sa Mauritius kag Madagascar. Sad to say, wala, kay hindi sila, kay dapat sunugon pa. So, ang option nga gintaos ang office, ang makadto na lang sa Manila Bay, Philippines. So, lawig tita ang biyahe. Abi mo tita Regine, pagpanaog sang patay, ay nagapang-amoy na. Pag-uugali tita. Sa amon nga fleet, mga limagid ang napatay sa span lang sang 3 months tungod sa cardiac arrest kag internal hemorrhage. Kay tinubusan sa maintenance. Tita ang iba nag-suicide. Ang mga Ukrainians kag Russians, tita, kay hindi na makakaya sang stress. Kay gusto nila magpuli, kaso hindi man sila makapuli.
Kay dugangan pa sa Russia-Ukraine war, tita. Hindi na sila magpuli dito. Kay kung magpuli sila, mandatory nga himuon sila reservist or isulod sila sa army to fight for their country's freedom. Ay tuod. So amo na nga nagapalagyo sila kag magpangita sang another European countries para dito na mag-eskat. Ang akon mga upod sa Poland kag Germany nagstay. Tita Reg, after 14 months, nakapuli kami dira sa Reunion Island. So, malawig nga biyahe. 2 days and 1 night nga biyahe pa Pinas. Pagabot sa Pinas, quarantine. Pa-swab test na naman sang katutak. After sang swab, kag hotel quarantine. Thanks God. Negative ako. Home quarantine for 15 days na naman. Hay, struggle is real. Tapos hindi pa kaka-enjoy sang VK, kay may mga border control. Need sang mag-quarantine passes. So since COVID pa, nag-training ako anay. So, mga almost 1 year man ako nga tambay. Pero okay man, kay medyo may naipon man. Pagbalik ko sa Manila, March 2021 na. Medyo gina-allow na magbiyahe ang mga OFWs kag frontliners that time. Ang COVID vaccines, nag-aumpisa pa lang mag-roll out ang muto nga tiyempo. Nag-med ako, after that, naghulat na naman. Sang June 2021, nagpabakuna ako. Kag sang July 2021, na-complete ko ang 2 doses ng bakuna. Pero subong, 4 vaccines na ako, including sang 2 boosters. Sang August 2021, nag-quarantine na naman, kay masampa na naman. Tita Reg, ina ba lang dumasampa ka, do hindi? Masampa, kay syempre gipit ka na sa budget. Daw hindi, kay syempre la ka pa ka-enjoy gid. Nag-quarantine ako. Nag-swab antigen, negative. Nag-quarantine ako for 10 days. Tapos nag-swab sang RT-PCR. Nagdugay, Tita Regine. Nag-positive ako. Inabala nga, malakat ka na pagkaaga, mapasopa. Ahay, sa hotel, tita, nagaluhod-luhod ako sa akon room. Nga nagapangamuyo, dala solsog sang akon ilong sang cotton nga may alkohol. Huh? Mumog sang asin, inom sang calamansi juice, suob sang luya, kag kung ano-ano pa nga paraan para hindi ako magsipon. Kay that time, Tita Regine, nasipon ako, abi. So, abi mo, tita, nag-pray na lang ako. Hambal ko, Lord, ikaw na lang bahala sa akon. Ginatugyan ko sa imo ang tanan. Pero, Lord, pwede. Tagai ko chance nga makasakay na. Kaya hindi na ako magpasaway sa imo. Kag, Lord, hindi ko na gusto magbalik sa boarding house sa kay tita. Amo ni, na persona non grata ako dito kay pa si Bangdan ako ya nga ginagaw ko daw ang karelasyon sang utod sang tag-iya sang boarding house. Pero tita wala ya. Cross my heart including my kidney and liver. Tita Reg, truly nga si Lord living God gid. Kay sa mga noon time nagtawag si Sir ang amon nga crewing manager nga tagaan daw kami chance nga mga positive nga mag-re-swab. Kaya naghambal ang office, basi false positive daw. Kaya syempre, budlayan sila mangita crew. Kaya ang iban nga crew, ara pa sa province. Di budlay makatravel. So, nag-re-swab kami. Bow, Tita Regine. Bale, 5 kami, nag-positive that time, out of 14. Ang amon ginpili, ang 12 hours lang ang results. Di medyo mahal, kag kami lang daw mabayad, kay refund lang anay. Baw, tita, ang mga upod ko, wala pa kwarta. Hambal ni Sir, ako lang daw mabayad, anay. Hambal ko kay Sir, sa isip ko lang. Hindi porket bago ako cash advance, ako mabayad. Pero sige lang refund man. So, tita, nag-swab kami, sang katutak na naman ng mga fill-upan, ng mga forms. Tapos nadugayan pa, kaya nag-walk-in kami. By sked gali ang pag-process.
Nagapinanawag si Sir kay kinahanglan na daw sang customs kag Bureau of Quarantine ang time kag ang testing site. Lumahibi naman ako ta. Kay ako naman nag-fill up sa 5 ko kaupod kay medyo gorgor na. So after 2 hours, na-swab gid man kami tita. Dating sang results. Nagapangamuyo lang ako kag hala sagay suob sang luya. Kay na trauma gid ako ta. Pero again, hambal ko kay Lord, siya na lang bahala. I offered Him everything. To divert my attention, naga-TikTok ako ta kagkun kisa, nagapabalhas ang shower room sa hotel. Kinakuskus ko ta Mabaw ako pasalamatan nila sa imo no? So sa sobra ko nga saot-saot sa TikTok, hinapoy ako ta. Natulugan ako. Wala ako makapanyapon. Tapos sa mga 9 p.m. na nagtawag ang testing sites ng amon RT-PCR kag naghambal nga na-send na sa email address ko ang results namon nga 5. Check ko na lang. About ta. Grabe ko ba kubasang akon heart, pati liver ko kag kidney. Pamuyo ako antes mag-check email ko. Una nga nag-abot, iya sang chief engineer. Ang result, positive. Tapos sunod-sunod, kay third engineer kag buson, positive. Ay naghuy-huy, manabaga ko ta. Wala ko anay ginbuksan akon. Nagpiyong ko danay, kag nag-our Father. Grabe, panawag ko sa mga santo, pati hindi mga santo. Pati sinanay ko nga napatay na, ginatawag ko Sang pagbukas ko ta, daw nagaloading pa bala, kag sa sobra ko kulba, ang nabuksan ko, ang iya pagali kaupod ko. Ti positive. Siling ko, ahay, sige lang move on. Pagsara ko sang email ko, nakita ko, ngang isa ka email, la pa nabuksan. Tapos ginbuksan ko, results ko, kagbaw, sa kaayo sa mahal nga Diyos. Negative ako ta. Oh, praise God. Baw nakatumbo man ako ta, kag daw malipong man ako tita Regine. Daw malipong, hindi tungod kay nag-negative ako ta, kag makasampa, kundi tungod kay nabunggo ako sa bed ta, kay ang akon hotel, do Korean style, nga ang bed ara sa babaw, tapos may table sa dalom. Kasakit ta. Pero importante, negative ako So inabalata nga, nag-negative ka sa COVID-19, bukol man ulo mo. So nagpanawag ang opisina, ginapapasa ang results. Kaya naghambal si Sir, nga please relay the results daw sa mga colleagues ko. Do hindi man ako ta, kay naluoy ako. Kaya syempre, positive sila ta. Kaya syempre, may mga pamilya man sila. Ang iban, tagduha pa ang pamilya. So masakit, kag mabudlay man para sa akon. Ginamba ko sa ila. Ahay. Nagsulod sa ilang nga room, nagatulo ang luha. Wala man ko mahimo. Kag ang isa ko pa kaupod, si chief engineer, napatay gid galita sa hotel because of COVID-19. So tabaw, sa kaayo naman sang Ginoo. Nakasampa ako ta despite of all the topsy-turvy nga mga Q&A sang quarantine officers. Nga daw, lain akong testing site, nga kay same lang man kami assigned test cells, kag same kami hotel. Siyempre pangitaan rason pasar. Ti, tuloy ang sampa. Tuloy ang dollars. Tita Regine, madamo pa ako story sa next ko nga email kay basi makapoy kabasa. If isahon ko lang. Kag basi yaw-yawon mo ako. Joke. Katunto sa mga bata. Ang next ko nga letter, Tita Regine, nagaunod sang, number 1, sang journey ko, China, Indonesia, Ukraine, India. Second, nga akayuan ko lang gintampa sang hill sa guya ang mga flying angels or ang akyat barko girls sa Indonesia. Dapat bala naton sila i-judge sa ilan na sudlan nga trabaho? Kag ano bala ang mga rason nga agin sulod nila ang amuni nga trabaho bisan patama ka risgo sa ila kabuhi? Health kag moralidad. Ano ang tagsa-tagsa nila ka istorya? Kay Tita Regine,
Habang nagpamasahe ako, napaistorya ko sila taa. Kay kabalo sila mag-Tagalog. Sagad pa sa akon. Kay ako niya may tono nga Ilonggo, ilaya legit sounds like Tagalog gid. Tuon. Napaistorya ako ila life kag love story taa. May ara masubo, masadya, kairinit, kag kilig. Nga kayuan lang ako mag-jump ship para maging bugaw sa Indonesia. Ay hala. So kag ang pagduwas ng amon upod sa bibi isang kamatayon. Also, i-share ko man, matuod gid manayhan ang mga multo sa barko. 7. Paano namon gina-celebrate ang Christmas, New Year, All Saints, Easter Sunday, kag even dinagyang sa barko. In short, kung paano kami mag-celebrate sa mga special occasions sa barko nga malayo sa pamilya, kag malayo sa lupa. Kag paano kami miraculously nakalikaw sa missile sang Russia nga kayuan lang nag-igo sang amon vessel sa Odessa, Ukraine. Abangan. Ina tanan igapadala ko taa. Subong abi medyo busy pa kay nagaprocess naman ako balik. Alarms taas na naman, 57 plus na, so grab anay. Tita Regine, kung may ara man ako nga mga lessons nga na-learn sa COVID-19 pandemic, siguro, labaw sa tanan, always pray kay Lord. Wherever you are, whatever you do, all the time. Second, nga pahalagahan ko ang mga bagay nga sang pre-pandemic daw less or na-neglect lang termi. Like, naging nature lover ako, naging so close sa family, kagang mag-extend sang health. Kag never take some things for granted, whether small man or big, kay anytime or just a blink of an eye, mahimo madula. Correct ka. So, hindi gid pagpakamahalon ang mga material things. Kag iga-value gid ang life and family. Maging appreciative kag contented. God bless us always. Thank you, Tita Regine. Please hindi gid ako pagyaw-yawa. Kung magpadala naman ako, try ko ta nga short lang. Again, thankful gid. Thank you, Tita Reg. Abi mo ta, bisan ara ako sa barko, nagalantaw gid ako sa KLP. Bisan nagakaubos ang data ko. Basta makalantaw lang ako. Kung kisa na palantaw ko sa mga Ukrainian so nga upod, kaso natak-an ako, kaiyawan ako translate. So sa liwat, breeze sang barotak. Breeze, kasadya sa imong plus stars na imong istorya, ha? But for the record, never gid ako nga mangyaw-yaw. Especially sa imo. Kag nga nga mangyaw-yaw ako sa imo, kay dapat mapasalamat gid ako. Because more stories pa gid ang imong ipadala diri, no? So come on. Give us your stories. Kay kasadya, no? Kasadya pamatian kanami sa imo magplastar. Tuod gid mo, no? Kasubo kadamo nga mga very sad stories ang mga nagkalatabo regarding sa aton nga mga seafarers. May ara bala yung manuglakat na lang gid tuod. Last na pagpaswab, Diyos ko, nagpositive pa. So change of plans na naman. Ang iba nagaka-depressed, mayo lang yung iba, no? Maka-still think na, this is not the way of God pa siguro, hindi pa niya plano sang Ginoo. Sige lang, just like you, no? Sang you thought nga it was your result, ang imong ginbuksan, ang first thing nga nagsulod sa imong mind, move on. Thankful kita, no? If all of you can be just like that, may amo sina nga thinking, very positive lang gid sa gihapon. Pero ang iban, grabe, nagaka super depressed. Ang iba na muna, no? They're thinking of suicide. So sa ano bala? And hindi lang kita, no, nga mga Pinoy, kundi iban pa nga mga nasyon. Kaangay lang man, no, ang pag-experience ng mga kabudlay, especially ang pagsampa liwat sa barko. Kay alalangay lang man, no, kung diri sa Pinas, ma-okay ka na, tapos dito naman gali sa imong kaladtuan, di naman pwede. Kay kinanla naman, mga amuna, tilain-lain nga daan. Ang ilang mga requirements lain-lain, no, ang ilang pag-treat sang COVID-19.
But sa imo yan, no? Gina-bless ka gid. Because siling mo, nakayuhom gid kami ha. Nag-negative ka tuod sa result, nabuklan ka naman. So, bali, out of your excitement, kaya nag-negative kaya gali, naglukso-lukso ka, nagtumbo-tumbo ka. So, igo gid ang ulo mo sa bed. Amo na, nga nabuklan ikaw. Pero sige lang, okay lang na yung mga bukol-bukol, no? Ang importante, dollars ang nagahulat. And I'm sure, big help yun din na, hindi lang para sa imo kaugalingon, kundi para sa imo nga family. And so, be very thankful every day of your life. Pasalamat ikaw. Ang iba hindi makasakay. No? So, pray for them. Pero ikaw, gintaga, kagid tsansa na makasakay naman, no? Amid sa tong kabudlay sa pag-process ng tanan-tanan para nga makabalik ng sakay ang aton nga mga seafarers, ang aton mga OFWs. So, consider yourself very lucky. Maswerte ikaw. Kagrabe ha, ang imong mga istorya diri sa imong mga hyping diri sa amon, ang mga next stories to come mo. Tuod ka, ang mga Indonesians mas sagad pa magtagalog sa imo. So which means nga either naana na gid sila, no? Because amo nang ilang way of life, nagasaka sa barko, and kalabanan mga Pinoy. Naga-entertain sa ila or ang gina-entertain nila. That's why siguro, ngati amo na nga nakakuha gid nila ang accent and better than you are pa ha sila sa pag tinagalog. But sige, interesado gid kami ano ang gakalatabo, how come nga nangin amo ina sila, and why is it still continuing? We thought wala na ina, no, inang mga girls nga nagasampa-sampa sa barko whenever nga mag-dock ang mga barko, and how can they be allowed? But anyway, ara na sa imo ha. So, I am sure very imaginative ang imong mind, and you can put it into good writing. So, pretty sure ma-enjoy na naman kami sa mga next stories to come coming from you, Breeze Sang Barotac. So, you take care. God bless you. Thank you so much for your very entertaining stories sa amon sa saning nga hapon. Oras naton, 7 minutos bago magabutantak ng alas 3, sumaga pa ng balik ang KLP pagkatapos ng gid sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Kinitaan ang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism
sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag save ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi Mga kabombo, yan ang mga importante nga kaywatan sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana, Tubtob, Desyembre 3 sa siningang tuig. Ang Desyembre 2, among unang nga biyernes sa siningang bulan, ginaagda ang tanan nga mga deboto, kag bisan hindi man mga deboto, sa the Sacred Heart of Jesus, nga magtambong sa First Friday Mass sa among nga adlaw sa La Tolda, umpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sininga unang nga Sabado naman sa Desyembre, mga rock songs ang magalanog sa 4 ka mga kanto sang Plaza Mayor. Mga rock songs sa Desyembre 3 nga edisyon sang concert at the Plaza nga magasipa alas 6 sang gabi. Sa among musical event, napulot na naman ka mga espesyal kag pinasahi nga Plazuela de Iloilo mugs ang igapanghatag sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Desyembre 4, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa La Tolda sa mga luyag magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among petsa. Sa tion sang misa, aton pangayuon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan ilaminigid sa mga hindi kinaandan ng panahon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Mga kabombo, sa inyo din ang mga istorya, I would be waiting aside sa mga more to come nga mga stories ni Breeze sang Barotac. Kamu man, I am looking forward sa inyong mga istorya nga makalabot diri sa KLP, paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And again, sa ating Christmas countdown. There's Christmas.
27 ka adlaw bago ang Pasko. Kag mga kabombo, yari ang pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo because you are so special para sa Bombo. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, maraming salamat for your time. Buwas,
liwat naman ha. Upda na kita gihapon diri sa KLP. Sige, pa ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.